Sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Bombo Radio Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ari Orayo, amoy ning dalon mga picture ko ha. Kag ipakita sa mga lalaki nga gusto mag-good time. Medyo pataason mo ang presyo ha. Nagakuha ka pangadaan sang 20%. Okay akong mahibalo. Hulat ka lang da ha. Kay madala ako karon sang imo customer. Kag paano yung imo paglibod sang utan?
Ay, wala kaso Sige man gihapon Kabalo ka na gid nga amo nang akon front. Abaw, front. Uy, Ara, may lalaki. Palapitan ko siya. Ay, migo. Bakal na sang amarguso. Talong, kamatis, kag comics. Ano nga comics? Bold nga comics. Ay, nagano-ano ka man nimo yaman. Abi ko kung nagabaligya ka lang sa utanon. Pati gali comics. Gabaligya ka man. Abi, palantawa ko. Papili ako. Sang utan? Sang comics. O, Ari. Mapadala man ako sang utan. Na, Ara, kuhaan na. Abi, bukaron ko. Bukaron ko ining comics nga ang title, Mga Priska nga Utan. Aber. Hala. Ay, abaw. Kundi, nagdalalag ko ang imo mga mata sa mga tao dira. Na, amo na siya ang kuhaaw. Kay priska na siya kaayo. Sus Maria Josep. Pila ni? 20 pesos. Ay, kamahal gitaw. Ay, mas barato na lang na kaysa sa talong. Kag, kung hindi ka naliwat maluyag magbasa, hindi mo lang pagisiun ha. Ihatag lang liwat sa akon. Basta, hindi lang pagbusluton ha. Di, mabakal ka? Sige. Baklon ko na lang ni. Bulig ko na lang sa imo. Manaluoy mo ko sa imo mo. Balibad! Maakusar ako, Kap. Oh, nga ais ka? Hindi magbayad sa akon si Ivy. Si Ivy? Oo, Kap. Hindi siya magbayad sa iya utang nga perti na kalaba. Ay tingaga hindi siya magbayad, haw? Wala pa sa kuno kwarta. Ati, huraton mo kami kwarta na siya Pero, Kap, hindi pa na iya sigurado. Nga man. Bayaran lang niya kuno ako kung magdaog sa boxing si Ikig. Ano? Madaog sa boxing si Ikig? Oo, Kap. Suno sa iya, si Ikig kuno ang madason nga pakyaw. Kay man si Ikig kuno, naga-practice boxing. Kag magakampiyon na gid ini kuno siya sa indi madugay. Kag kun matabo inakap, abo pa'y nang pagbayad niya sa akon. Amo na, Kap. Naging sukot ko siya. Pero
hindi siya magbayad. Kay hulaton pagiguno niya nga magdaog sa boxing si Ikig. Ha? Ay, anay ka balais ka. Kangagin pa utang mo si Ivy. Kay di nagsiling man siya nga bayaran niya ako mo. Wala kaya maguna-una nga ang pagdaog sa boxing gali ni Ikig. Amo ang iya ginahulat-hulat para nga ibayad sa akon. Ate huratan na lang Basi matuon nga magkampiyon si Ikig kag siya madason sa kay Pacquiao. Dako matuod na iya sila ka kwartahon kag magasikat pa siya. Pero may tsansa ginaayan nga si Ikig magapareho kay Pacquiao. Ano sa panulok mo, haw? Nawala din Ay hindi lang pag-i-underestimate si Ikig. Ha? Mali mo man basi mo pareho sa matuod kay Pacquiao, kundi dako nga kwarta. Pero Kap, kinutang ko na sa turko ang akon nga kapital. Kadason Kap, ginasukot na ako sang turko nga amo na. Kung nga ang ginasukot ko man si Ivy. Silingon mo lang ang turko, nga hulatong lang niya ko magdaog si Ikig sa boxing sa pila ka adlaw. Kung hindi magsugot ang turko, silinga nga i-report mo siya sa Bureau of Immigration. Kabalo ka, ina mga turko nga ina, mga alien ina, gani mapasugot na siya daw Ay, blackmail man ina ka? Nakaso, turko man lang na. Nagalibog ang akong ulo, Matan. Nga, Chutagoyaw? Nagalibog ang akong ulo kung sa ano ako makabalos kay Barikoson. Hindi ka na lang paminsan sa Chutagoya. Kay kisa, kinahanglan mo man nga mapirdi sa sugal? Ako? Mapirde? Never! Kag isa pa, ano gid si Barikoson now? Ahula na siya Barikoson. Lalaki ako yamatan. Kag ang lalaki among dapat masunod. Kay man lalaki ay hanang unang gintugas ang Diyos. Pagkatapos, mapadaog-daog lang ko kay Barikoson. Hindi pwede. Kinanglan mangibabaw gid ako sa amon paghingabutay nga duha. Gusto. Nakibalo na ako kung anong buhaton ko. Ano natin, Tagoy? Pagkahuyan ko siya. Ipakita ko sa bugos nga kalibutan ang iya barikos. Musiman bulag. Ingo. Ako lang matuito si Mapuli, ha? Ito yan mo kuya Tagoyaw. Para bala makahimo man ako sang kaiyuhan, ha? For a change, about for a change. Gaya na Tagoy, Kabalo kagid lang nga hindi ko bulag. Nagapabulag-bulag lang. Naton, maupod kasi akong diskarte. May ipabuhat lang ako sa imo, Ingo. Ano, haw?
Hapos lang ning pabuhat ko si mo Kilala mo na si Baricoson, no? Si Albina? Oo. Ano na si Albina? Pakahuyan ko na siya. Ate, ano naman yung labot ko da? Kinanglan kong bulig mo dire. Kabalokay ng si Baricoson pala simbay na. Pero nang simbayan na ya, apakitang tao lang na. Amaning gusto ko nga buhaton mo. Kundi may baston ka, kung mag-agi siya sa tupad mo, tukion mo ang bayo niya paagis ang baston mo para makita ang yabarikos nga kadalag ko. Uy, delikado na yatagoy. Basi kung madisgrasya ko da. Masiling ka lang excuse me, man bulag mo. Kag kumubulag ka, wala sang rason nga maakig siya sa imo. Pero tagoy, naghatag na siyang daan sa akon kung magpakalimos ako. Dayaw ko bala sa imo inggo mo, doon di ka makabalong pakisama. Gusto mo nga bukingon ko ikaw nga hindi ka bulag? Si tagoy man. Gubon mo gadya nga akong palangabuyan. Hindi Ang buot ko silingon siniya, nang pariyo lang kita ang lalaki. Gani kinanglan nga makisama ka man sa akon. Basta sundal lang ang sugo ko sa imo para miguway man tagyapon. Kagang imo pangabuyian, hindi mauntat. Madamo gyapon sa nagahatag sa imo mo, kay man bulag ka. Ang imo sunglasses pa durudulman mo pag na, kayo ho? Kitaon ang mata mo nga nagamurarat. Oti ano? Dil? Dil Pero tagoy, sa lagid bilang ginasugo mo sa akon. Basi kung gabaan ako kung magbutig ako. Gabutig gani ang obispo. Basta mo na, kung mag-agi gani si Baricoson, tukion mong iyabayo sa kalalangan sa imo baston. Kuno abi nagapangapkap ka, man hindi ka makakita mo. Huling, masimba ako. Oo, Tia Alvina Ang akon bayoon, amo ang malaba. Para ba lang hindi makita ang akon batiis nga may barikos? Maayo lang kay nagausar ako subong sang palda nga malaba. Kundi, matabunan yung akon batiis. Suksok ka na lang sa medyas nga iyas ang Boy Scout, Chay Ay, huli. Nainitan ako sila. Maayoy ang palda nga malaba. Kay matawhay ang akon pamatsyag. O sige, huling ha? Birnis nga daan, subong. Kahibalo ka naman nga kada Bernes nagasinti ako sang kandila. Para lang matuman ang akon panumpa nga tubuan ang tanan nga lawas ni Buklan sang Bukol.
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Samtang nagaluto si Jojo sang iya nga barbecue, nagwa si Pinky sa ila nga gate. Kagin insultuhan si Jojo nga nalainan siya sang baho sang ginaluto ni Jojo nga barbecue. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa
Provincial Jail. Hi, Jo. Ba, si Pinky. Kaginatawag niya ako. Pink, ikaw gali? Kabakas ang baligya mo Sa kaluoy sa Diyos, medyo daw bakal gid man Dason lang ako mabakal Daw natamaan kinabi ako kagapon sang kaon Ano pa dumadigwa na ako kung makapanimaw sang barbecue mo. Oo. Amo na gani, ga Indiana ako dira magpalapit. Kaya kalain sang pamatsyag ko kung makapanimaho ako sang aso sang baligya mo. Sige Jo Ato na. Nagsunod na sa ilang gate. Nung nairitan man ako sa bahay nga ito, subong ko lang napiran. Kataklesa galit sang babae ngayon daw wala sang tinunan. Daw kabisi ang bana ko sa iya negosyo, haw. Ay, ga. Medyo dako-dakong benta ko subong. Uy, wow! Congratulations, ga, That's good. Kag-good sign gid ina, ga. Mapatokin na ang barbecue business mo. Kabalo ka ko nga ama yung benta ko subong. May duha ako ka-assistant ka cute. I know. Nanogig kay na sa akon si Shen. Kag-abi mo, nanawag siya sa akon sa telepono. Grabe gani kadlaw ko ba? May tawo sa gwa. Dali lang kay tanawon ko sa bintana. Ba? Jo? Si Ramon man ini? Kagdamay dala siya ho? Dali lang. Bagwala ko. Pre, imo man niyo Ba, ano yung ginatag mo sa akon, pre Ramon man? Kansi na, pre. Manamit na, pre. Gusto ko matilawan mo man. Abautin salamat, kid pre. Karamit sang kansi matuod. Pero do katamo gisinihaw? Wala kaso, kagamay sina. Naghatag kagani kagapon sa amon sang 30 gikasalay nga barbecue kag isa ka kaangabir. Kini kindalaan ko man ikaw sang kansi. Sir, kamo ni misis mo kay maayo na siya. Nagapulaw na sa kadaan sa call center. Ramon! Ano? Dali na! Ara na! Pre, tawag ko ni Pinky, Amo na ko, pre. Ate, pre, sige, salamat kita. Ato na siya, masunod naman ko, Ay, doon sa nagbagrong marundulunggan ko ba? Ano ka si Ramon, ga? Ari ga Nagatag sa sang kansi. Uy, kansi? Wow! Manamit na, ga! Dali lang Butangan ko ikaw sa yahong. Mainit-init pa yun Ay, ano ni? Ay, nga ga? Wala gid ini sa unod haw? Ha? Bibi, patanawa ko, bi? Uy, pulustulan ng tuod, ho? Kag wala gisang unod, bisan gamay nga nagatapik sa tulan? Dali lang. Tarawon ko abiliwat. Basi wala ko naglugdang ang unod daw. Wala gid yahong? Kag bisan may tulan, pero wala man sang bone marrow? Oho, pwede ko ikaw nga malingling sa tulan nga iniga. Inaano ni si Ramon man?
Anong pagdumdum niya sa aton, ido nga hatagan niya kita sang tulan? Jojo? Suset, hindi kita magkaon sini. Ihatag ini sa ido. Ano? Dan, ara na. Nagmakot ka ng uling. Dasig lang maruto ka na sugba ko. Oh. Ba? Nagbukas ang gate nila ni Ramon, no? Ba? Siya na nagapagwa. Oh, pre! Good morning, pre. Good morning. Mahingat laman, pre. Mo Nagdugang manggutom ko sang baho sa ginaluto mo ba? Ay, ari ka ni preng ginsudan mo kagabi isang kansi ka ginhatag mo. O kadasig man si mo mag-uli, pre ba? Namit ang kansi, no? Do okay man. Kamahal sa to, pre. Pero ginbakal ko gito para sa inyo ni misis mo. Ay, ugali, pre. Mapasugba ko, abi pulo kasalay. Ati okay. Lapit naman lang ni maluto, oh. Hulat-hulata lang. Ginataga ni Ramon si Jojo sang kansi. Apang wala ini sang unon, gani ginatag na lang ni Jojo sa ido. Pagkaagas na, aga pa nga nagkanto si Ramon kay Jojo, kag nagpaluto ini sang napulo kasalay nga barbecue. Sa pagpadayon ko pagid. Pre, ari na oh. Naluto nang in-order mo nga na pulo kasalay. Abi, pre, salamat ki, pre, ha? Mum nagutom gi ko ba? Ano ka? Uy! Doon di wallet ko, haw? Bebe. Ay, dinto man? Ay, sus, kabugok man sa akon man. Nalipatan ko galing akon wallet sa lamisa, pre. Pre Jojo, dali lang, pre, ha? Balikan ko lang di, ha? Balikan talang ka di. Kwaong ko anong wallet ko, ha? Ate, sige, pre. Ibilin mo lang anong... Patuloy siya, ho? Kaginbit-bit yan na pulo kasaray nga barbecue. Kung tanay gimbili niya, anay, kaya wala man sa gani ilog bayad. Hindi pwedeng hindi sa makabayad, ha? Iidulong nga ako ng bayad, ya? Mabayad gina sa iya. Nagalibog ang ulo ni Jojo kang ni Suset. Kinahanglan, makihimo ako sang paagi nga mauntat na ang pagbuli-buli nila sa akon anak kag umagad. Tanawon ko lang kung ano ang mahimo nila sa akon. Tanawon ko lang. Oh, ma? Ari ka man? Tabi na ka pangamalita? Din si Papa, ya? Nag-away ka mo? Ay isa-isa halang ang pagpamangkot sa akon. Pasudlaan ay ako, kay mailis ako. Sa diin gali ang mga bata? Ato pa sila sa eskwelahan, ma. Pero maabot na sila sa hindi madugay. Nagahimos na ako sang ako nga barbecuehon karon sa hapon, ah. Ay tiho, maayo ina. Oh, ara ng hilabtira, Ramon, ho? Sinong hilabtira? Ang ilo... Ma? Ari ka man?
Ginkibot mo ako Di na yan si Papa. Nabilin sa balay. Nagpabilin sa dito. Madamo siya sang manok kabalantayan. Kagkadamo man sang amon ido. Kani, hindi siya makaupod diri sa akon. Anay ka bala, ma? Nga-ari ka diri, yahaw. Ay, sus. Hindi ako makaantos ang kahidlaw sa akon mga apo. Ako diri, para nga magbakasyon. Kag hindi lang ina. Nagdamgo ako kagabi. Nagdamgo ako nga kaniwang nakunos ang akon mga apo. Pa, hindi nagtalambok gani sila Amo matuod, ma. Anay ka gani. Nga daw wala ninyo maluyagi ang akon kapag tinedere. Oy, may dala bala ako nga akon kaugalingon nga bugas. Si Mama balahaw. Ano nga bugas man? Pwede ka makatiner diri kung gusto mo. Apang, basi kung magreklamo bala sa amon si Papang haw, nga napabayaan mo na siya. Nga mareklamo siya. Ano siya, bata? Siya pa gani ang nagsiling sa akon nga makadto ako diri. Kay man, natak-an siya sang akon, baba. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason. Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina.
magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawgala ako kay Jonah, nagaedad sang 20 anyos. Ang akon ginikanan, may boarding house. Kag may mga boarders kami, nga among-amon nakuhaan sang amon pala nga buyan. Isa sa amon boarders, amo si Peter kag si Francis. Pareho sila nga nagakuha sang engineering. Si Francis, may nobya na, kag ato sa Dubai. Ako naman, nagakuha sang education. Kag first year college na ako. Sa nagligad nga tuig, may parole contest, kag nag-entra kami ni Peter. Kag nakakuha kami sang third place. Ang amon nga premyo, 2,500. Kag tag-isa kami kalibo. Ang 500, ginpamahaw namon. Gindalan pa namon sang siupaw si Francis. Kasadyagid sa amon sang tion nga ato. Kag sang gabi, hindi ako makatulog. Kay nag-enjoy gid ako, kay nagdaog kami sang third place. Agud mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Ay, happy gid ko Kag kung tulokon ko sa espehong akon nga dagway, pating mata ko. Doon nagaigpat sa kasadya. Labi pa kung magkaupod kami ni Peter. Ay, bagay man pala ako kay Peter. Ay hala, nag-ano-ano man kuya man. Nga amo inang nakasulod sa akong kaisipan. Kag isa pa, wala man siya nagapangaluyag sa akon. Mag-abyan ng kami nga duha. Pero, kung tanawan kong akon kaugalingon sa espeho, may itsura man ko. Malaba ang akon buhok. Kagdason, may dimple man ako kung magyuhom ako. Hindi ko makalipat na magyuhom permi Para pala nga magguang akon nga dimple sa tuuhaw. Para nga masiling sila nga always smiling ako. Wala sila makahibalo nga. Ginahungod ko ini nga ginapagwa. Pero hindi joke lang na iya. Friend lang kami ni Peter yan Wala sang malisya. John, dari na lang Pasko, no? Pero sa imo, may entra naman ta sa parole contest. Oo, ako pa. Ate sige, may entra kita. Kaysa tuwig ini, kinahanglan ma-first kid kita. Parang 5,000 nga premyo, makuha ta. Oo, Dason,
Mabakal na nga daan sa mga materials sa Central Market. Para bala nga barato, pahaw. Mamahal na ina kung lapit na lang ang Pasko. Ate Euka, karon sa hapon, marakat kita. Mamakal ka daan kita sa material. Wala mo ko sa klase karon sa hapon. Amuman ko. Bawa, kadamugid sa ginbakal nyo nga mga materials, haw? Dako nga parol ang buhato namo ni Peter. Kag Franz, mandaog lagi kami sinis ang first prize. Mabulig ko Para nga hindi man ako mahuya kung papamahawan ninyo ako. Sulod lang. Peter? Ay. Naano ka? Natrangkaso ka kuno siling ni Francis? Oh, Jung. Nabtan ako sa ulan kahapon mo. Ay, ti. Kinahanglan nga mag-ayo ka dayon. Sugura na nato ng paghimo sang parol. Oo man. Sige na. Mayo na ako sini. Base sa madason nga adlaw, makasugod na kita sa paghimo sang parol. Ay, paano na ini karon man? Wala ka pa ya mag-ayo? Nahilot ka na. Navintusahan ka na. Pero amo ka man gihapon. Nabughat si abi mo. Nagbakal sa sang kamansi, kag naabtan sa sang ulan. Ay, amo gali. Wala ka gid bala nagahalong Peter mo. Ano na ni karon ang aton parolya? Wala pa bala kita makasugod. John? Ano abi kung ako na lang mabulig para nga maghimo sang parol? Ay, gusto gali. Si Francis na lang mabulig sa imo sa paghimo sang parol, John. Okay lang sa imo? Oo, Anon ko na abi ka na trangkaso ko. Hindi pa man ko pwede. Ate, sige sugot ako. Hindi ka magpalibog Konsultahon ka lang namon kung ano nang nahimo namon nga parol ni Francis. Peter! Peter! Gawa na sa bintana! Oh, John, nga ahaw. Tanawa pala skeleton sang parol nga ginhimo namon, no? Okay na ini sa imo? Medyo kiwi ang puntas ng kawayan. Medyo juta lang ang tadlong, sis. Ate, okay Isunod mo na yung bulb o galing takpan, Okay, Gintrangkaso si Peter, gani wala siya makabulig sa paghimo sang parol. Kag sa bulig ni Francis, nahuman namon ang skeleton sang parol. Kag ginpakita namon kay Peter kung ano ang diferensya. Sa pagpadayon ko pagid. Kung makalakat lang kuntani ako, maupugid ko sa inyo mo. Subugada ng presentasyon sa parol contest. Pihogid, nga kitang madaog sini. Pangamuyo ka lang di nga kitang madaog ha. Abugid, 5,000 gina ng premyo Ate, sige na, maglakat na kamo. Good luck na lang sa inyo. Mahurat lang ako sa pag-abot nyo. Ate, sige
Francis, dali na. Dali na. Peter, ari na kami. O titi, anong prize ang parol naton? Takta. First prize? Third prize maghihapon. Ano? Oo. Pero maayo na lang nasang sa wala, gid eh. Amo man gihapon ang premyo ta. 2,500. Kag paayo na da bala. Kay mamahaw naman taliwat sa mall. Franz, maayo na si Peter. Nagapanghagan na siya gani nga malakat kita sa mall mo. Para nga mag-celebrate. Gasto na ito ng aton daog Kamo na lang. Ha? Nga aman haw. Mangimo na siya karon sa akon. Ano? May, ano nga mangimon man? John, may gusto na si mo si Peter. Ano? Oy, hindi ka gani maglahog sang amo sina ha? Matuod daw. Nagambala sa sakon. Kaya gusto niya nga mga luyag si mo. Ano? Oo. Amo na, nga kamo na lang aduha mag-date ah. Kagdaliin nyo na lang ko sa siupaw. Pareho ba na sa una? John, hindi ka lang makakika. Pero abi mo, ang matuod, madugay na ako ang may crush sa imo mo. Madugay na gali. Nga wala kagid maghambal sa akon ha. Nahuya ako, abi. Kuan abi, ano kay magabyan kita nga diwa mo. Kung wala pa si Francis magpanugid sa akon, wala ko yung maghibalo nga may crush kagali sa akon. Naakig ka ba na, John? Wala Pero paminsaron ko ani sa malawig Wait ka lang. Yuman ko siya bala. Para nga magwang akon dimple. Okay? Ay, batuna na lang ko, John. Hindi ko man ikaw papahibion Kag isa pa, mas manami kung mag-una kita nga diwa. Tanawa ba si Francis, manugabot na yung girlfriend nila sa Dubai? Di, mapasugot ka ba lang siya lang may ginahakos? Kag ikaw ya wala? Ano? Oo, Jun. Sige na pala. Una kita, ha? Okay, kakon. Ang buot ko gali siligon. Sige na, ona kita. Sino ini man? Pasik on border naman ini. Good morning. Good morning man. Ari ba si Peter? Si Peter? Ay, wala pa. May klase pa siya. Nga man? Ako ang iya girlfriend, si Alice. Oo. Mahimbo ba lang nga makabilin ako sang mensahe?
Pwede man. Palihog na lang ko hambal sa iya, nga nagkari ako diri. Kag manawag lang siya sa akon sa balay. Ate, sige. Makaabot ina sa iya. Thank you. Bye. Si Peter, my girlfriend, tagali siya. Siling niya. Wala pa siya sang girlfriend. Apang may ara na gali. Butigon siya. Butigon siya. Roses for you, love. Thank you. Ba, Juna? Nga ginlampos mong roses sa nawong kuhaw? Kasakit ba? Butigon ka. Nagkadto diri kay ina si Alice, ang girlfriend mo. Ba, si Alice? Oo, ang girlfriend mo. Kag nagahulat siya sang tawag mo. Wala gid ako maguna-hula nga butigon ka gali, Peter. Butigon ka! Ay, ani ka bala? Hindi ko girlfriend si Alice. Ex-girlfriend ko siya. Ano? Oo, Juna. Kalasdo na siya. Kag ako ila nga best man. Amoy na ako na ginapatawag niya ako sa ila. Butigon! Matuo na, John. Peter? Oo. Ang dumdum ko, anay, kung nahambal ko na ina sa imo. Kalaslo na si Alice. Sa kay Mike. Kag abyan manamon si Mike sa una. Amo matuo, John. Ako gani, imbitado man. Nga wala ka dayon magsugid sa akon, haw. Wala ka man abi magpamangkot mo. Dira na gani ka mo. Hindi na maglakat mo. Hindi na maglakat, Peter, sorry, Wala sang kaso, ha. Ama tuod, nagsiring si Alice, gadalon ko ikaw para makilala niya. Para bala ipakilala ko ikaw sa iya, nga ikaw ang girlfriend ko. May huya man ko, no? O Tiano, nagapati ka na sa akon? Oo na, Nagapati na ako, Nagapati na ako nga akong imong one and only. Promise, Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blue. No us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with what's the sense of these dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Sang mag-abot ang kasal ni Alice, kaupod ako nga nagtampong dito. Kag si Peter matuod ay nga best man. Subong, pareho kami nga mag-graduate na ni Peter sa amo niya kurso.
madamo kami sang handom sa kabuhi. With the help of God, nagapati ako nga mahatagan ina sang katumanan. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Jonah. Amoy adto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang
sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sang Bacolod. Nag-apply na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes, Disyembre 5, tuig 2022 sa kagaron sa ato sa Christmas Countdown. Sa ato sa nga Christmas countdown, may 20 dias na nang nabilin na Pasko na. Kagaron nito na kita sa ato sa nga mga headlines. Presyo sang karne sa merkado ginalantaw nga magamahal subo nga holiday season. Anay Gobernador kag Energy Consultant sa Provincial Government ginalantaw nga ang Sovereign Wealth Fund ang para lamang sa mga manggaranon nga pungsod. Pinuno sang bitaw, dismayado bangod bay pila nga wala nagsunod sa road plan kahapon para sa Parade of Lights. Sidewalk vendor arestado sa ginpatigayon nga bypass operation sa Barangay Banago. Mga daily winners sa week number 2 sa 1-2 Panalo Promo Part 21 sa Bombo Radio FM. Payon nga ginbaton ang ilang premyo. Kakaroon mga kabombo, lito na kita sa detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaraman si Bombo Ponce Espino. Ginalantaw sang nagabaligya sang baboy sa Burgos Public Market
nga nagamahal pa ang o kung magamahal pa ang presyo sang karne subong holiday season. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Rodolfo Oberas, ang karne sang baboy ang nagdubo sa 280 pesos kada kilo kumparar sa 300 pesos kada kilo sang tinigdan. Suno kay Oberas, ang presyo sang karne sang baboy ang nakadepende man kung ano ang bahin sang baboy ang ibaklon sang customer. Bangod ang pinakamahal sa karon ang pork belly nga mabakal sa 300 tubtob sa 320 pesos kada kilo. Ginanataw man sini nga kung magamahal man ang presyo sang karne subong holiday season. Gipag ni Oberas nga wala man apektuhan ang supply sa baboy sa syudad sa Bacolod. Bangod wala man sang kaso sa syudad kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental. Gimpasiguro man sini nga ang kiluhan nga ila ginagamit ang calibrated bangod ini ang ginatsikar man sang syudad. Halimbawa sa baboy sa baboy kay Mr. Correo nag-purchase niya sa gilid. Hindi mo lang nagakuha. Kung nag-distribute sa mga baboy, okay mo lang. Okay ba mo mangyap na nagabakal. Mas okay sa daw damo ang nagabakal. Kung personally kaya sa pandemic. Ang kabahin sa pagpahayag ni Rodolfo Obera sa nagabaligya sang karne sang baboy kag baka sa Burgos Public Market. Samtang ginpahayag sang anay gobernador kag energy consultant sa provincial government sang Negros Occidental nga ang Sovereign Wealth Fund ang para lamang sa mga manggaranon nga pungsod indi sa Pilipinas nga nagapamigado. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Lito Coscoluela, ang Sovereign Wealth Fund kaangay sang Maharlika Wealth Fund ang ginapractice sa mga manggaranon nga pungsod kag ginakuha sa nagasobra nila nga mga pondo. Suno kay Coscoluela, kung luyad gid nga maghimo sang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas, hindi dapat pagtandugon ang pondo sang SSS kag GSIS bangod sa panahon sa karon ginakulang man ang pondo sang nasambit nga ahensya. Sunod diri hindi dapat pag-isugal sang gobyerno ang kwarta sa mga empleyado kag pribado nga korporasyon. Ginpahayag man sini nga dapat mangita sang iban nga makuhaan sang pondo nga gamiton para sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund. Suno kay Coscoluela, natural lamang magkahangawa ang mga pumuluyo, ilabi na ang mga pumuluyo nga naghahatag sang monthly contribution bangod dako nga risgo ang pagsugal sang pondo sa investment fund. Nagpanugyan man ini nga dapat tun-an anay ang ginaduso nga hagna antes aprobahan. So, nagalapaw na sa skin mga importante nga rason ang pundo nga ginapropose nila pao tao paglantaw hindi pwede. Okay. But there are other reasons. No? May ang kita sa ginatawag nga financial aspect. Number one, kapamigado ang Pilipinas. Yung sovereign fund na ginatawa, kuhanin siya programa sa mga manggaranon na mga nasyon. Nabatian si Lito Coscoluela, anay gobernador kag energy consultant sa provincial government sang Negros Occidental. Dismayado pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitao bangod apisar sa ginhimo sang maining information dissemination road plan para sa parade of lights sa West Negros University kahapon. May mga wala sa gyapon nagsunod. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Police Major Junji Lima Abinado ini nga may ngara sang na-eksperyensyahan nga pagutok sa traffic bangod madamo sang nagreklamo kanagtalang bangod wala man sang mga inigi sunod ang italan ang route plan. Agud kun tani nga maghalong man ang kon maghalog man ang dalagan sang trapiko. Suro kay Liba nakita sa maining nga daw wala man ginpasulod sa mga motorista ang mga ginapalaptang impormasyon angot sa road closure kag rerouting para sa ginpagan nga parade of lights. Bangod sa natabo ginpasiguro sini nga pasagnyugon pa nila ang information dissemination agud nga mapahibalo ang publiko. Ginpagman ni Liba nga sa Mascara Festival ginaluman na sa mga motorista nga may patiguron nga road closure gani wala natabo ang kaangay nga sa pagutok sang trapiko kahapon sa parade of lights. Well, sa ato na imo ay matanagkulang din tinguan taman nga ma-disseminate yaling kati medyo ang pagkuha lang sang mga motorista tado hindi ang interest bala nilang para may baluan matani nila so wala. So mo na no kung ti sa sunod siguro may motay sa kuha na gid ng ano tayo gid palawigan ta nga daw maka. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Major Junji Liba ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o Conbitao. Nagpanindugan ang punong barangay sang Barangay Tangu, Bacolod City nga wala sinigin bakbak ang pader sang complainant nga nagpasaka sang kaso batok sa iya sa ombudsman.
Nibaluan nga nagugat ang reklamo sa adtong tuig 2019 sang ginbakbak ang portion sang kudal nga nasakupan sang private property apisar nga ginabisuhan na sini ang team sang barangay nga nagapatigayon sang clearing operation sang road obstruction nga indi pagtandugon bangod yara pa ini nakasulod sa propiedad sang barangay Tango, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Noli Villarosa, ginatag sini nga wala sang kaangtanan sa korupsyon ang kaso sini. Suno kay Villarosa, nagtuman lamang ini sa executive order ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga limpyuhan ang mga road closures. Ginpahayag sini nga ginpahibalo lamang sini ang anay manunudlo nga si June Medalla nga ang portion sa ginatungtungan sang iya kudal ang kabahin pa sang road lot. Suno kay Villarosa, wala niya gintandog ang kudal kundi ginpahibalo lamang sini ang tag-iya nga mahimo nga ipakakas ang kudal kag ipaidog bangod kabahin pa ini sang road lot. Suno diri ang simple misconduct nga kaso sini sa ombudsman ang una na nga na-dismiss, apang liwat nga ginpamatbatan matapos nga gingrant sang ombudsman ang ginfile nga motion for consideration sang complainant. Ginpahayag man sini nga may kinamatarong man siya nga mag-file sang motion for consideration sa ombudsman kag dako ang pagpati sini nga ikonsiderar man ini sang nasambit nga ahensya bangod may ginauyatan man ini nga mga dokumento nga makapamatuod nga ang ginatungtungan sang kudal ni Medalla ang kabahin sang road lot sang syudad. Nagapanawagan man ini sa ombudsman nga magpatigayon man sang investigasyon agod nga mahibaluan ang kamatuoran. Ang aton duta bumbudan sa kilid sang balay no nga naga-observe man lang kita sang 20 metros no except sang ila kilid panila balay. Wala man na kun ginguba ang resident ang kudal sang residente ni Mr. Medalla bumbudan. So kita ya nag-inform na siya kung may kung para nga mga balaan sang DILG gin-inform ko siya nga kung may mga project ang barangay kaysa pagkaakon insindi ang iyaya nga kudal rudlat gid inaya dala. Nabatian si punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tango, Bacolod City. Arestado ang isa ka individual sa ginpagyan nga bypass operation sa Bacolod Police Station No. 5 sa Proclangis, Barangay Barango, Bacolod City. Ginkilala ang sospetsado kay Ronnie Pesti kag isa ka sidewalk vendor. Nakuha sa paginakop sining 7 ka elongated plastic sachet sa suspected shabu kag nabaklan pa sa isa ka elongated plastic sachet sang suspected shabu nga bebalor nga 400 pesos. Nakaunong na ini sa karon sa Bacolod Police Station No. 5 kag magapangatubang sang kaso kapag lampas ang RA 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakaunong naman sa Tuboso Municipal Police Station ang isa ka persona matapos madakpan sa ginpatigayon nga bypass operation sa mga kapulisan sa Tuboso sa Barangay Tabunak, Tuboso, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Merpol Bordomeo, isa ka newly identified drug personality, 26 anyos, kag residente sang Purok Mabuhay, Barangay Poblasyon, Tuboso. Nakuha sa paginakop sini ang 5 ka small heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, kaligip ng bypass money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Nakaunong na ang sospetsado sa Tuboso Municipal Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gin-confirmar sa isa ka Pinay sa Tamil Nadu, India nga nagaselebrar man sa Christmas party ang Christian community sa nasabit nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Marites La Sento Kalya Nakunumar, direkta sa Tamil Nadu, India, ang Christian community sa India ang nagaselebrar man sa Christmas party kay masadya man ang ginapagyan nga exchanging of gifts sa mga kabataan. Suno kay Kalya Nakumar, ang mga kabataan lang sa Christian community sa India ang nagabalo na isang regalo kon gifts. Bagod nakadepende na sa mga adults kung ma-exchange sa pa ang mainiya. Gipagman ni Kalya Nakumar nga ginpanugutan man ang pagparigan sa caroling sa Christian community apang dapat ang pablo na antes pa man ang pamilya nga pariganan sa caroling. Sa masunod nga sibana magaparigan naman sa Christmas party ang Filipino community sa India bago na pilaan sa ila ang mapauli sa Pilipinas matapos nga pilaban ka tuig nga wala makapauli bangod sa COVID-19 pandemic. Sa mga Christian family, ginahimo. May ipon kami. Siyempre, hindi ka pwede nga magkatulang sa kabalay kag magkaruling hindi. So, need mo sang permiso antes ka magkatu sa kabalay. Ginhambalan mo na sila makatu ka para magkaruling. Actually, may karuling Christian family. Ang kabayan sa pagpahayag ni Marites La Sento Kalya Nakumar ay direkta sa Tamil Nadu, India.
Na-amaze naman ang isa ka Pinay sa Bangkok, Thailand, kami sa 90% Buddhist kag 10% Christian ang sambit nga pungsod. Ginaselebrar sa mga ini ang Christmas apang wala ang mga ini nagapati sa Pasko. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Gladys Pinuela, Bombo International Correspondent sa Bangkok, Thailand, nakita sini nga nagselebrar man ang mga Thais ang Christmas para sa negosyo. Bangod ang mga malls ang ginadekorahan kag ini ang ginapadulungan sang madamo nga tawo. Suno kay Pinuela, nagatamyaw man ang mga tawo sang Merry Christmas apisar nga wala sila nagapati. Nagatagay man ang mga inisang gift para sa Christmas. Puno man ang mga hotels bangod mayara sang promos para sa buffet, lunch kag dinner sa tion sang Christmas. Samtang sa tion naman sang New Year o kon Disyembre 31, puno man ang mga hotels kag mayara man sang ginapatigayon nga fireworks display sa beach. It's so amazing, ha? Eh, bisan 90% Buddhist. Amazing. Mas gina-embrace nila ang Christmas. Yung feeling mo, kunwari ka sila mo, ay, antay, gali, may Christmas. No, they don't even declare 25 as holiday. Kaya wala na sila kapati. So, gina-celebrate nila. Okay? Yes, gina-celebrate nila nga, siguro, masiling ko, it's business side. Kaya nga, adamo, yeah, this is a tourist destination. Si Gladys Pinuela, ang Bombo International Correspondent sa Bangkok, Thailand. Sa katapusan nga balita, tuman ang kalipay sa duha ka daily job winner para sa week number 2 sa Wanto Panalo Promo Part 21 sa Bombo Radio kag Star FM. Dako pagpasalamat ni John Cortez ang Talisay City. Pagod may hatag na ini sa Iloy nga kwarta agud ibakal sang bugas kag sudan matapos nga mabaton ang 500 pesos nga cash. Kag dako naman nga bulig sa ila ang 500 pesos nga worth sang gift pack. Kami ang unang hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag ang ikalima nga hatag. 500. Okay. Yari nang imong nga balde sa Orokan? Nagapasalamat ko sa Bombo Radio kaya ko ang nagabutan. May bakal na ko bugas. Ang isa sa mga maswerte nga daily job winner nga si John Cortez sa Talisay City. Samtang makabakal naman liwat sang Nescafe si Aprilyn Nanada sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Agud nga himuon liwat nga proof of purchase. Matapos nga mabaton ang 500 pesos na cash. Makapian-pian naman ang 500 pesos worth ng gift pack sa ilang pang adlaw-adlaw. Ginpasalamatan man sa maini ang Bombo Radio kay Star FM. Kasubong man ang sponsors nga nagpregensang promo. Lunsay man nagapangagda ang maini sa iban nga nagapamati ang magpasakop man. Agud nga sila ang magadaog man pariho nila. 100. Ikalawa. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Nagapasalamat ko sa Bombo Radio kag sa Star FM kay nakadaogid ko sa gift pack kag makabuligid sa akon ang cash price nga 500 pesos. Bakal sa Nescafe para mag-inom akong bana kag ihulog naman ang iban sa entry. Si Aprilyn Lanada sang Barangay Handuman ng Bacolod City nga balipan nga nagbaton sang iya nga premyo. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sapon antes pamaan ato na panubulikan ang mga headlines. Presyo sang karne sa merkado ginalantaw nga magamahal subong nga holiday season. Anay Gobernador kag Energy Consultant sa Provincial Government ginalantaw ang Sovereign Wealth Fund ang para lamang sa mga manggaranon nga pungsod. Pinuno sa bitaw dismayado bangod may pila ka mga wala nagsunod sa road plan kapon para sa Parade of Lights. Sidewalk vendor arestado sa ginpatigayon nga bypass operation sa Barangay Banago. Mga daily winners sa week number 2 sa Wanto Panalo Promo sa Bombo Radio kag Star FM, malipayon nga ginbaton ang ila nga premyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos nakaligad sa takna nga alas 5 sapon. Mga kabombo niyo batian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Lunes, pesa 5 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 20 dias na lang, Pasko na. Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo Maharlika Investment Fund. Wala na gid sila sang may napinsaran nga maayo. House bill ginpropose ni Congressman Andro. Maharlika Investment Wealth ila ginadihon kay amo ini kuno ang sabat sang kapigaduhon.
Apang ang kwarta gali nga ila pagatipunon, halin sa bangko, SSS, kag GSIS, nga mga kontribusyon. Paano na lang ang nagretiro kag ang ila mga pensyon kung ang kwarta ila tanan higupon? Maayo lang kung ang ila plano ang may biltada, base malimunaw ang gintipon nga kwarta. Sa gobyerno kadamo daan sang bakunawa, kag hybrid pa nga mga buhaya, nga ila ginapaminsar ang ila lang kaugalingon, kag isunod sa ila mga bulsa. Ang kalimbawa sa sini nga plano, ang pribado himuon publiko, bisan ikaw hindi miyembro dala ka sa gyapon sa benepisyo. Makalunoy man ang aton pagputoy-putoy nga mga empleyado sa malawig nga tuig nga ila sakripisyo. Amo na lang tani ang ila saligan sa pagretiro nga sa ila pagpangabuhi sa pamilya, sila ang may isustento. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals
minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Lunes, pet sa 5 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para sa ating Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 20 days to go before Christmas. Kag sining hapon inyo mangin kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa nagapanguna naton nga mga balita, sa balita lokal, ang presyo sang karne no kag mga balaklon sa merkado ginalauman nga magasaka samtang nagahilapit ang holiday season. 20 days to go before Christmas mga kabombo, ang matamat naman nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon, especially sa mga prime commodities no, sa mga mga panakot nga pagagamiton bilang handa sa Pasko kag sa New Year's Eve. Sa interview to gani kay nasang Bombo Radyo sa pagpadulong sang Bombo News Team dito sa May Burgos Public Market, mismo ang manugbaligya sang karne, manugbaligya sang baboy dito sa merkado, ang naghambal nga ginalauman nga magasaka pagid ang presyo sang karne sang baboy samtang nagalapit ang December 25. Maskin wala pa gani Disyembre no, amat-amat naman nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Sang una ang imo 1,000 pesos sa dako na no, magamit mo na pang Noche Buena, pero subong ang 1,000 pesos do kulang pa sa isak handa. Dire sa Bombo Radyo no, gina-check man naton sa aton nga mga public affairs program samtang nagahilapit man ang Pasko, ang gina-monitor naton no ang presyo sa mga balaklon, especially sa mga merkado. Dugay-dugay, aton pagkakuhaon mga reports nga natipon ni Bombo Cherry Grace Santillan, mga police reports, partikular na ang tuhoy sa isa ka lalaki nga patay matapos maghampang sang armas luthang dito sa may Banwa sang Kawayan. Aton checkeron kung ano ang natabo nga nakauyat ini sang armas luthang, mayara ini bilas ang lisensya kag naghampang siya yan no sang armas luthang. Mga amo ni bilang mga aksidente hindi tagid malikawan, pero kung tani no kung nagahalong kita, so aton checkeron kung ano ang natabo dere. Samtang 30 anyos nga lalaki aresado matapos matukiban nga mayara sang tanom nga marijuana sa Banwa sang Hinubaan. Sa balita nasyonal, ginaprubahan na sa bicameral committee ang consolidated version sa 2023 proposed 5.26 trillion budget no para sa masunod nga tuig. Subong adlaw ginaprubahan na sa bicameral committee sa Kongreso ang ginapropose nga 5.26 trillion pesos no nga budget
para sa tuig 2023. Ginalakipan sang nasambit nga proposed budget ang gin-restore nga 150 million pesos nga confidential kag intelligence fund para sa Department of Education. Ang sunog gani no sa kay Senator Sani Angara, ang confidential kag intelligence fund sa pila ka mga ahensya no lakip na ang DepEd ang na-restore, pero mayara naman niya sa pila ka mga ahensya nga wala no kaga wala na restore ang ilang mga confidential funds no. So ginalakipan ini sa 5 million pesos sa Department of Foreign Affairs, 19.2 million pesos sa Department of Justice, 2 million pesos sa Department of Social Welfare and Development, 6 million pesos sa iban pa nga mga executive offices, kaga 20 million pesos sa Office of the Ombudsman. Samtang maayo-ayo ni nga balita no sa mga motorista, especially sa mga drivers man, kaya buwas nga adlaw ginalauman nga igapatuman ang isa na naman kahugnat sa oil price rollback para sa presyo sa gasolina, kerosene kag diesel. Hindi nga adjustments normally nagatake effect man kada Martes, so magatake effect ni siya buwas nga adlaw. So sa announcement no sa mga oil firms, una kita sa may Shell. Sa Shell rollback no ang presyo sa gasolina sang 1 peso and 95 centavos kada litro, ang kerosene 1 peso and 65 centavos kada litro, kag sa diesel mabuhinan man sang 1 peso and 90 centavos kada litro. Samtang sa Petrogas, 1 peso and 90 centavos ang rollback sa kada litro sang diesel, 1 peso and 95 centavos naman ang igabuhin sa kada litro sang gasolina. Kag sa Sea Oil, ang gasolina mag-rollback sang 1 peso and 95 centavos, kerosene 1 peso and 65 centavos kada litro, kag ang diesel 1 peso and 90 centavos kada litro. Although manubo-nubo man lang no, do piso man lang gani, hindi gani magdangat sa 2 ka piso ang rollback, pero at least wala no, hindi na siya makapadugang-dugang. Kumbaga mas mayo na lang ang may rollback, mas gamay sang sa another round na naman sang oil price hike. Sa balita international, ang mga residente dito sa may pungsod Indonesia nag-evacuate matapos naglupok ang Mount Semeru sa may Java Island. Ilinibo na no ka mga residente dito sa Indonesia ang napilitan gid nga maghalin sa ilang mga puloy-an, partikular na sa mga nagapuyo malapit sa may Mount Semeru dito sa may Indonesia, matapos nga ginpasaka ang alert status ini sa highest level. Kay naglupok ini ka nagbugas ang mainit nga mga abo kahapon. Nagdangat pa gani sa langit gid no ang kadamuon kagkadamulon gid sa abo nga ginbuga sa Mount Semeru. So far sa karon wala man no sang reported nga casualties, wala man sang reported nga fatalities. 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Siningatiyon naton check karon ang mga balita ang natipon sang patrol, kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, please come in. Yes, Bombo Jai, live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza. Kasi diin makitaan diri naton nga madamo na sa mga pumuluyo naton nga nagakadto diri para magpa-picture kay syempre kahapon nga adlaw, Bombo Jai, na may pangunahan ni Alcalde Alvin Benitez ang pag-open na lights diri sa Bacolod City Public Plaza. Tay makitaan diri naton nga damo na ganilabay diri nga mga pumuluyo naton para magkuha sang litrato man kag i-appreciate diri kung ano ang nabuta nga mga design o kung mga Christmas lights and design nga gina-prepare sang syudad sa aton. So subong Bombo Jai, pag-agi naton sa downtown area bote pertigid ka traffic kay syempre rush hour man bala Bombo Jai, kag syempre Lunes nga adlaw madamo sang estudyante nga pauli sa ila tagsa-tagsa ka mga puloy-an, amo man ang mga empleyado nga bag-o lamang ang off, amo man kasubong man ang mga empleyado naton sa BPO company kay syempre amo niya nga oras Bombo Jai ang iban sa ila sugod pa lang ang adlaw bag-o pa lang makasulod sa ilang olobrahan kay na Bombo Jai ako nang nag-viral ba nga video Bombo Jai kung sa diin may nadakpan nga mga 3 kalalaki kung sa diin na ginkuhain na yun kung ginkawat nila ang taklob sang manhole sang isa ka telco. Oo ba? Suno kaya Police Major Puerto kay na Bombo Jai nga ini nga nadakpan bala kay di ba 3 sila ang 2 nagpalagyo
Ti ang isa sini na dakpan ini siya kagin kadto gin himuan sa blatter report. Ti amo na nga Bombo Cherry, mga minor de edad pa to sila? Hindi na Bombo Jay. So bali ang duwaya nakapalagyo ti ang isa ni nang nagkadto gin pa blatter report tapos kaina nagkadto ini siya kay Mayor Albi kag nagpangayo lang sang pasensya kag hindi na kuno maliwat Bombo Jay kung ano ang ginhimo nila. Ti ang duwa nakapalagyo apang ang isa nag-surrender to kaina suno kay Police Major Perto ti amo lang na Bombo Jay labay lang gid kay hambal pa ni Police Major Perto hasta malang sa blatter bala perme kag makapagwa man lang sila Japon. Nami Bombo Cherry mapagyan gid bala no para hindi na sila magliwat kay tripping man lang niining ila mo pero hindi nila bala mapanumdom kung ano ang matabo kung may mahulog o kung madisgrasya dira sa ila nga tripping. Yes, just to gid Bombo Jay timayo lang kung tripping man bala Bombo Jay ang iba niya pangpangawat gid ang opisyo ti suno kay Police Major Puerto dugay naman ako no nga ginapanghimo nga mga blatter mga ikatatlo na guro apang ini nga mga telco bala Bombo Jay wala nagapasaka sang complaint o kun kaso ti amo na nga makagwa lang sila perme Bombo Jay. Kay hindi naman sila bala nga daan Bombo Cherry mga minor de edad galing kay ate iyaman na diretso no sa mga telco amo na nagaling kay base bala makahalit no sa iban ti at least Bombo Cherry nakatubang to siya kay sa office of the city mayor no. Yes, Bombo Jay nagpangayo ini siya sang pasaylo kag nagambal nga hindi na magliwat ti kabay pa Bombo Jay no kay syempre na aside sa nangawat ka na balati may ara pagid nga mga pumuluyo naton nga makadto man sa peligro kay syempre kapin pabalad dulom ang area Bombo Jay ti hindi mo makit-an nga wala gali serado ining manhole ti mahulog kag ti disgrasya pa ang Bombo Jay. Correct Bombo Cherry no. Kaya kung especially bala Bombo Cherry kay wala bala nga daan may nakabutang bala sa dalan bala nga mga mga blocks na bala Bombo Cherry no. Sa mga iban nga ni Bombo Cherry nga daw guba na bala nga mga manholes no. Pero wala pa ginabutangan sa mga warning na bala warning signs. Yes, sa Chakto gid Bombo Jay ti mga wala bala signages pagid na warning nga may buho ti sa mga pumuluyo man naton kapin pa ba maglakat-lakat nagkakapyot cellphone kag wala nagapanilag sang alagyan ti hulog gid Bombo Jay. Correct. Wala may ma-fall sila Bombo Cherry pero wala may masalo sa ila no masakitan pa sila. Ti amo na no maging mindful gid especially mga naglakad sa dalan especially kung gabi nga maghalong gid no kag maglantaw gid sa aton nga mga labayan. So Bombo Cherry balik kita dira nagasiga na ang mga lights dira sa plaza apesar nga masanag pa sa karon ng tiyempo. Yes, Bombo Jay siga na diri ang mga Christmas lights ti white Christmas diri ang ti makit-an diri naton ang maputi nga mga Christmas lights amo man may kasubong man Bombo Jay may ari man diri mga do na canopy bala Bombo Jay nga may ginpang designan man sila kanya mga tagsa-tagsa ka cluster ang pangunahan man sa mga tagsa-tagsa ka barangay Bombo Jay kag amo man ang mga empleyado sa city government Bombo Jay. Do ka cute no sa nga duha ka mga tawo sa likod mo naga-picture sila dira ti do amo ginang bag-o nga Instagrammable spot subong Bombo Cherry kay do mga especially mga estudyante Bombo Cherry no for sure pagka out nila madiretso gidira sila especially karon sa gabi mas tahom ina siya Bombo Cherry kung gabi na. Yes, Bombo Jay ti amo na gani Bombo Jay no kanami manini nga attraction sa diri sa syudad sa Bacolod Bombo Jay. Bombo Cherry kaduan tang imo natipon nga mga reports. Yes, Bombo Jay no te sagwa naman diri sa syudad sa Bacolod may arasing shooting incident nga nagluntad kung sa diin may 37 anyos nga lalaki patay matapos iniya nang natiruhan ang iya nga kalugalingon. So iniya residente sa Purok 5 Barangay Poblacion Kawayan Negros Occidental kagin kilala nga si Jemo Redimo. So bali Bombo Jay suno sa investigasyon o kuna padayon nga investigasyon sang aton kapulisan nga ginapangunahan ni Police Major Gary Alan Rizuma nang bali duwa ini sila kaupdanay Bombo Jay tapos ang armas na bala nga kaliber 38 ginhampangan ini nila Bombo Jay ara balang hampang do nang kung may bala o kung wala ini tapos kung ilupok mo sa imo nga ulo ti kung wala bala ay kung wala ka na tiruhan ti tsamba mo pero kung maiguan ka ini sang bala ti patay ka gid Bombo Jay kay syempre sa ulo amo na balang ginatawag nga hampang Russian roulette Bombo Jay
Tiya mo na nga kung mapitik mo ang ining armas luthang, kung malupok, swerte ka. Ti kung hindi maglupok, tiya malas mo gid. Ako na maglupok sa imo nga ulo Bombojay, tiya malas mo gid. Tiya mo pa nasa gihapon ang ginapadayon nga investigasyon sa aton nga mga kapulisan kung mayara bala ini sang foul play o kung wala. Kaya ang ining person of interest nila nga si Benji Chavez, yara naman subong sa kustudiya sa Kawayan Municipal Police Station. So mapaidalom pa ini siya Bombojay isang paraphrine examination. Te amo pa nahibaluon kung tuod bala ang ginahambal niya nga tungod lang ini sa hampang nila sa armas luthang o kung nayara nga pagpamatay nga natabo. Insidente nga natabo Kay Bombojay. Bombojay no, kung duha tabi example no, tapos mahampang-hampang lang tabi mo pasugot ka lang ayhan nga tiroon ta ka para mabalaan kung may bala kung hindi. Do ka imposible man di ba kay taya mong kabuhi mo sa hampang? Yes, Bombojay, ti mas lala pag ginaya Bombojay ang hampang nga Russian roulette kay ikaw mismo matuon sang armas luthang sa imo nga kaugalingon. Ti amo pag gina mas lala bala Bombojay, ti amo to may na-recover sila nga isa ka basyo sang caliber 38 revolver Bombojay sa crime scene. So Bombojay, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Major Gary Alan Rizuma, Chief of Police o kon Hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Baklas bigma wala man sa sing kuan nga permanente obra. So and then ang natabo prior sa incident alin sila sa plaza nakaino and then nagsakay sa motor prato sa may patsong area. Tapos dito nga area, among to natabo, nag-inom sila. Nagabot ang ato nga person of interest nga may mo nga nagabot doon sa armas nga pakita niya. Tapos ito nagpanghampang. So, ang allegation sa ato nga person of interest nga naghampang na mula totok sa ulo, ikipkon, parang naglupok, pinliwat, hasta naglupok. So, ina siya, the part of investigation is only allegation of the person of interest. So, ang ginibra namon, naganda kami investigation, na-aresto ang ato niya person of interest dito. Tapos, voluntary man din siya nga diri man siya sa amon kustodiya. Tapos, nagkandak kami namon sang parapentes para ma-determine naton ang tinatawag nga maiwasan na perfect, mag-ipibin, maging matuon ang inambal niya o hindi. So, ito sa crime scene, wala kita sa may makuha nga other witnesses, duwa lang sila. So, mabase lang kita sa buong nabase kami sa panong output sa aton nga parapentes sa parte sa biktima kay sa aton nga personal interest. Para namon ma-determine kung mapailan sa kaso o ang gina-aligasyon niya. Pero ang panaysayon, sir, sa person of interest niyo, sir, gahampang lang sila tani. Ang panahon, hindi man nungod. Kaya nakita naman wala man sila ginawayan. May guwanis mga duwa. Tugsing guro lang nga na pitik bla. Weta ka balo, isa either siya nakapitik o isa nakapitik. So, manila-determine natin sa parapentes kung diin ang pagpositive da. Diin ang igo, sir, sang victim. Sa ulo, may babaw dungga yan. Sa tuo nga sa side. Anong na-recover sa crime scene, sir? Ang aton cover is isa ka caliber 38 niya, isa lang yung unod niya official. Linpod daw man sa aton niya personal interest hindi niya din dala kasi didn't happen. So itago niya pa. So makita na mo yung tago. So na-recover kasi ng parapintes ni karon niya. Si Bombojay, wala pa na-confirm kung sinugid man ang naguyat sang armas luthang, no? Kung ang person of interest kin man o kung ang biktima. Yes, Bombojay, amo pa na ginapaidalom pa ining person of interest sa Pero ang pahayag sa person of interest, Bombojay, nga ang biktima amo mismo nagluthang sa iya kaugalingon. Yes, Bombojay, amo na balang hampang-hampang nga armas luthang. Wala man lang gin siguro ang ilang kabuhi nga makadto sa amo ni nga insidente, Bombojay. Dito naman niya Bombojay, sa mahinubaan, ba may atoto ko na nagatanom sa nga marijuana? Yes, Bombojay, 30 anyos nga dakop maoko na arestado matapos ini matukiban nga may tanom ini siya nga marijuana sa banwasang hinubaan bote ginaplanting pag siya kun may ara pag siya tanom nga mga marijuana Bombojay. Ti ang suspetsado ginkilala nga si Bryden Desierto
Brydin Desierto, 30 anyos, residente sa Purok 5, Barangay 2, Hinubaan, Negros Occidental. Suno sa investigasyon sa aton mga kapulisan ako ng pagdakop sini sa iya, dugay na ni gina-monitor ka gina-verify gid bala Bambojay kung tuod nga may tanom ini siya nga marijuana kasi nilamang na dakpan gid ini siya ako napatigayon gid ang pag-aresto sa sospetsado. Nakumpiskar ini sa iya Bambojay ang 96 ka plastic pots nga mayara sa 390 ka marijuana nga tanom nga mayara sa estimated value nga 1.4 million pesos. Pertigid ka dako Bambojay no. Kag mayara pagid sa 7 ka stock sa suspected marijuana plant. Pagiti ako amo ni kadagko bala nga balor sa marijuana Bambojay. Mga anuman kagagmay o kun mga ginapang baligyaan yaman bala Bambojay nga mga pumuluyo dito sa marijuana halit gid ini sa mga pumuluyan naton kapin pa nga illegal ini Bambojay nga pagtanom. So Bambojay, yari bala pamatian naton si Police Captain Ramil Bustamante, hepe sang Hinubaan Municipal Police Station. Ato na suspect is newly identified no. Kaga gin-monitor nato may mga information dito na receive no nga may mga nga ga-engage siya sa pagtanom ko pagpaligya sa marijuana no. So kahapon nagkanda kita bypass operation no. Kaga na-positive nga itong operation no. Subong man na-discover nato no sa iyang ugsaran no na may mga planted ini nga mga marijuana plants. Actually no naka-receive kita information diri sa area nato no almost mga 1 month na no kung validate nato ini kaga gin-monitor no kaga naka-monitor nato based sa monitoring nato na-identify din nato no ang area no sa last 3 days ago no. That is why nga gitanakan na nato dahil sa operation. Sa iya ginamit mo nga balay sa gatanom sir? Yes sa balay yun. No base no sa dito sa area no siya lang isa sa balay. So sir, ano sir ang na-recover sa suspect sir? So na-recover na to ng 500 pesos no as marked money no. And then dito na to na-discover na no, ang 390 no polygon polygon marijuana plants no. So ini siya nakatanom ini siya sa plastic pot no. Confiscate natin dito sa area kag na turnover natin sa crime lab no for examination. So diin subong sir ang suspect sir kag ano ang kaso nga pag-atubangon niya sir? So ang suspect no resubong sa aton sa station no sa custodial facility nato no kag na-prepare na ang documents as of now no for filing no for ang posibleng nga kaso nato ni siya is section 5 no and section 16 of Republic Act 9165. So, Bambojay natin, kudos sa aton nga mga kapulisan dito sa Hinubaan Municipal Police Station sa pagpatigayon sang pag-aresto kay Brydin Desierto ko sa diin madamo gid ini siya ginatanom nga marijuana dito sa iya mismo nga panimalay Bambojay. Sige Bambojay, madamo gid nga salamat. Bambojay, live diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bambojay Grace Antillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Namugin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan sa mga balita nga natipon sang patrol. 58 minutos na nakaligad sa takla ng 5 sang hapon. Nagadugay magasulod na nga nga Bombo Network News. Ini ang inyo langin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Disyembre 5 na ho, 2022. Sa ating Christmas countdown, 20 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, iba pang kumpanya ng langis sumahabol ngayon para sa anunsyo ng kanilang oil price rollback. Si suspendido naman na Bureau of Corrections Chief Bantag dumalo sa pagdinig sa Percy Lapid killing. At 2023 General Appropriations Bill, isang good budget ayon dito sa liderato mismo ng Kamara. Si Speaker Romualdez sinabing ang pagsasabatas doon sa pambansang pondo ay magpapabilis din sa paglago ng ating ekonomiya. Ang Philippine National Police naman aminadong may mga nagpapalaro pa rin ng isabong kahit ipinagbawal na ito sa bansa. Investigasyon naman sa pagkawala ng mga sabongero, pagtutulungan na ng lahat ng unit ng pambansang pulisya. Mahigit 63 million pesos na halaga ng smuggled frozen foods mula huyan sa Hong Kong at China na sabat ng Bureau of Customs. Sa international news naman, presyo ng langis krudo tumaas kasabay ng nakambang pagpataw ng price cap sa Russian oil. At sa ating entertainment news, 27 candidates para sa Miss International Queen Philippines. Opisyal na hong ipinakilala, 4 ho dito galing dyan sa Central Visayas. At ngayon sa mga detalye. At nag-anunsyo pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ilang kumpanya ng langis na hahabol sila sa implementasyon ng oil price rollback. Ito ho ang panibagong abiso mula sa mga kumpanya ng langis, kasunod na rin ng naunang mga abiso ng malalaking kumpanya. Ilan sa mga humabol ay yung mga small players na tinatawag dito sa oil industry. At ayon nga sa abiso ay magkakaroon ng tapyas dito sa kanilang mga produkto epektibo mamayang hating gabi. Dito ho sa data ng natanggap ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang diesel ay magkakaroon ho ng rollback na 1.90 kada litro o piso at 90 sentimos. Ano? At yung gasolina ay magkakaroon ng tapyas na 1.95 o 1 peso and 95 centavos per liter. Ang rollback naman para sa kerosene ay 1.65, 1 peso and 65 centavos per liter para naman huyan sa produktong kerosene. Samantala naman, dumalo ng personal si Suspended Bureau of Corrections o Bucor Chief Gerald Bantag sa pagpapatuloy ng preliminary investigation ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid at sa inmate at middleman na si John Villamor. Sa pagdinig ni Bantag sa Department of Justice, muli nitong iginiit na hindi siya nagtatago. Sa unang pagdinig kasi sa dalawang kasong murder noong Nobyembre 23, hindi dumalo si Bantag dahil na rin sa maling middle name na nakalagay sa sapina na inisyo sa kanya. Kung maalala, si Bantag din ang itinuturing isa sa mga mastermind sa likod ng pagpatay kay Lapid at sa middleman. Maliban pa kay Bantag, isinasangkot din sa naturang kaso si dating Bucor Senior Superintendent Ricardo Zulueta at ilan pang person deprived of liberty sa pagkamatay ni Lapid. Una nang pinagsuspetsahan naman ni Bantag na isang sindikato o narco-politics ang nasa likod ng pagpapabaksak sa kanya para ituro itong mastermind sa pagpatay kay Lapid.
Samantala, pinalilipat ng kampo nitong si Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag ang investigasyon ng reklamo laban sa kanya na may kinalaman ho sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid at sa sinasabing middleman na si June Villamor sa Office of the Ombudsman sa halip na sa tanggapan ng Department of Justice. Kasabay pa rin ito ng ikalawang araw ng preliminary investigation sa reklamong kinakaharap ni Bantag at ng iba pang personalidad na isinasangkot din sa naturang usapin. Ayon sa abogado ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong, hindi na sakop ng jurisdiksyon ng Department of Justice ang nasabing issue dahil ito ay nasa salary grade 30 na. Ibig sabihin, saklaw na dapat ng Office of the Ombudsman. Paliwanag pa ng abogado, ang ibig sabihin nito ay ombudsman na ang dapat na magsagawa ng preliminary investigation sa nasabing reklamo. Kung maalala mga kabombo, sa isinagawang investigasyon kanina ay personal ngang humarap itong si Bantag sa tanggapan ng Department of Justice. Kinumpirma naman ni Bantag na nakapag-subscribe na ito ng kanyang counter affidavit sa Baguio City Prosecutor's Office, pero nagdesisyon na dumalo sa investigasyon dito sa Metro Manila para maghain ng karagdagan pang dokumento. Iginit naman ni Bantag na hindi ito nagtago kahit kailan, kahit ito ang pinalulutang ng kanyang mga katunggali. Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan ng mga ipinatatayo at ipinamamahaging pabahay ng gobyerno ay matatag anuman ang lagay ng panahon. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawa nitong pag-inspeksyon at pamamahagi ng Certificates of Title ng House and Lot sa mga benepisyaryo sa Naik, Cavite ngayong araw. Sinabi pa ng Pangulo na kung dati ang konsepto ng pabahay ay bahay at lupa, ngayon ay kailangang ikonsidera ang kakulangan na ng espasyo at pahirapan ng paghahanap ng lupa lalo na sa urban areas. Dahil dito, sinabi ng Pangulo na pinag-aaral na ng pamahalaan na magpatayo ng mid-rise housing projects o 5 hanggang 6 na palapag na housing buildings o kaya naman ay high-rise buildings na. Ayon sa punong ehekutibo, hindi lamang dapat matatapos ang proyekto sa pagpapatayo ng mga pabahay, kundi dapat ay maituloy ang pagsuporta sa mga benepisyaryo sa pamamagitan ng paglalagay ng palengke, maliit na mall, eskwelahan at higit sa lahat ay lugar ng trabaho ng mga benepisyaryo. Gusto din ng Pangulo na ang mga mid-rise o high-rise housing projects sa hinaharap ay hindi lalagpas sa 1 oras lang ang biyahe patungo sa lugar ng trabaho. Ayon din sa Pangulo, ang programang ito ay isang konkretong hakbang sa pangarap niyang mabigyan ng maayos na pabahay ang mahihirap na Pilipino. Narito pa ang karagdagang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay isang konkretong hakbang tungo sa pagkamit ng ating pangarap na mabigyan ng maayos na matirahan ang ating mga kababayan. Ang mga tahanan na ating inihandog ay ilan lamang sa higit 30,000 bahay na naitayo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nasabay-sabay din, ngayong araw din, ay ating ipinapamahagi sa araw na ito. Kaya naman, hinihikayat ko ang mga kapwa kong lingkod bayan sa NHA na pagpatuloy ang pagsisikap na magampanan ang inyong mandato. Kasabay ng mga tirahang ibinabahagi natin, tiyakin natin na mabigyan din natin sila ng pagkakataon na makapaghanap buhay at magamit ang kanilang mga kakayahan at talino tungo sa kanilang tuloy-tuloy na Giyan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala mga kabombo, sa ibang issue naman tayo, itong 2023 General Appropriations Bill, ito ho yung pambansang pondo para sa susunod na taon, ay tinuturing ng liderato ng Kamara na good budget. At alamin ho natin ang naging takbo pa ng paghimay ng 2 kapulungan ng Kongreso dyan sa pambansang pondo. May ulat si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si House Speaker Martin Romualdez na ang pag-aproba ng Bicameral Conference Committee sa proposed 2023 5.268 trillion national budget
ay titiyak sa pagtangak ng bansa sa direksyon tungo sa pag-unlad lalo na sa ekonomiya. Sinabi ni Romualdez na ang BICAM version ng 2023 budget ay sumusuporta sa Agenda for Prosperity at 8-Way Socio-Economic Program ng Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Romualdez, ang budget ay siguradong maghahatid ng tulong sa mga higit na nangangailangan at magpapatuloy sa paglago ng ating ekonomiya. Pagtiyak pa ni Speaker na makamit sa Pilipinas ang magiging best economic performer sa Asia-Pacific region sa susunod na taon. Una nang siniguro ni Speaker Romualdez na bago ang first month recess ng Kongreso sa December 17, maipapasa na ang kalakalang 2022 budget. Sabi pa ni Romualdez, kung ay para sa pagpasok ng susunod na taon, ay masimula na agad ng Department of Budget and Management ang paglabas ng pondo para sa mga ahensya ng gobyerno na siyang magpapanatili sa pag-angat na galaw ng ekonomiya. Kanina, inaprubahan na ng Bicameral Conference Committee ang 2026 General Appropriations Bill. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Representative Elizalde Co, na very good ang budget na kanilang inaprubahan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Elizalde Co. Sa BICAM, for the nakwetuhan ni Senator Angara, yung social services, the MAIBs, the AICS, yung MAIBs, not only the government hospital, but the private hospital. Yung sa education, not only the government schools, but the private schools can also be funded through the tests. And also yung test the other education. So education, hospital, and universities. Sa panig naman ni Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate na Finance Committee, na lahat ng pondo na inalis ng Senado ay hindi na naibalik, maliban na lamang sa Confidential and Intelligence Fund ng Department of Education. Pakinggan natin ang pahayag ni Senator Sani Angara. 23 budget ay 4% lamang. Kung ikumpara sa 22 budget, masasabi natin yung 4% na yon ay makakatulong sa ating ekonomiya. Sapagkat yun ay, tulad ng nabanggit ni chairman ko, ay productive spending. Igagastos po sa edukasyon, sa infrastruktura na magpapalaki o magpapaganda ng ating ekonomiya at magbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Samantala, nilipesa naman ni House Senior Deputy Majority Leader at Local Order Representative Ferdinand Sandro Marcos sa Pantalang Maharlika Wealth Fund. Si Sandro ay isa sa mga may-akda ng House Bill 6398 kasama si House Speaker Romualdez at ibang kababayan. Sa isang panayag kanina, sinabi na ng kababayan Marcos sa kita nito na issue sa Maharlika Wealth Fund ay napopoliticize ang panugala. Pero kung ay free from politics ito at ang panugala ay mayroong sapat na safeguard. Sinabi pa ni Marcos, ang panugalang sovereign wealth fund ay naman bagong ideya dahil mayroon ang mga nakalipas na mga tumatas na nagtutulong dito. Pagka natin si Representative Sandro Marcos. And financial assets through those investable funds, they do not use the pension money. So instead of being used individually, those investable funds will just be pooled into the sovereign wealth fund. Hindi po hahawakan yung pension ng ating mga kababayan. I think that might have been just a misunderstanding or maybe it was political. The whole point of this, and you can see naman it's been politicized, but the whole point of this is that it is free from politics. It will be run like a private corporation, hopefully by technocrats that know what they're doing to be able to make sure that the government's money is used properly and invested the right way. It is going to be run from a private corporation free from politics. That is the purpose of it. The president is also chief of the board. He's also the head of the board of NEDA, which is in charge of the economic development of our country. So it's not much different. There are so many safeguards. If you look at the bill, and actually Kong Joey, the technical working group on the congressional side, my exemptions though from the GOCC and the BCC, that's already not the case. We already took that out. And if you look, we will be making sure that there will be proper representation of the board, especially from the corporations from which these funds will be taken from. Now, like I said, there are three auditors. There will be an internal auditor, an external auditor, and COA, Skill and Financial. Ang pahayag ni Representative Sandro Marcos.
Mula sa Kamara, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Samantala, sa iba pang mga balita, ang Philippine National Police naman aminadong may mga nagpapalaro pa rin ng isabong kahit na ipinagbabawal na ito sa bansa. Samantala, yung investigasyon naman sa pagkawala ng mga sabongero, pagtutulungan ng lahat na ng unit ng pambansang pulisya. May nakalap pang report si Bombo Marlene Padiernos. Aminado si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na may namomonitor pa rin ng pulisya ng mga nagpapalaro ng isabong sa Pilipinas. Sa kabila ito ng pagbabawal at pagkapatigil ng mga otoridad sa operasyon ito dahil sa naging negatibong epekto nito sa maraming malalaro, kabilang na nga yung pagkawala ng 34 na mga sabongero sa bahagi ng lalawigan ng Laguna. Sa isang pahayag ay sinabi ni PNP Chief Azurin na kaugnay nito ay nagbigay na siya ng direktiba sa lahat ng mga National Support Unit ng pambansang pulisya para pagtulungan na hanapin at patigilin ang mga illegal na nag-ooperate ng online sabong sa bansa. Layunin nito na matukoy ang mga istasyon ng nasabing pasugalan upang agad na maipasara na ang mga illegal na online sabong website ng mga ito. Batay kasi anya sa mga impormasyong kanilang nakalap, nadagdagan pa at hindi lamang mga Pilipinong nasa bansa ang nalulungs dito, kundi maging ang mga kababayan nating nasa ibayong dagat. Pag-ibigay diin ni General Azurin, talagang dapat na matuldukan na ang illegal na mga operasyon nito dahil maaari pa anya itong maging dahilan ng iba't ibang uri ng krimen. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. The order of the President to start the all isabong na activities, we monitor na may mga parang guerrilla na mga isabong na nagpapalaro pa rin hanggang ngayon. So, may directive to all the units, the regional directors, provincial directors, including the CIDG and the IG, pagtulong-tulungan nila na hanapin itong mga nag-operate ng isabong at patigilin na rin ito because hindi lang dito sa atin yung mga nabibiktima yung mga kababayan natin. Even abroad, I learned from our police attaché na may mga isabong din na nalululong na mga kababayan natin doon. Recorded, parang tinetape dito and then ipapadala doon. So, hindi natin alam kung kung medyo parang sindikato na rin dahil siyempre pakalam na nila yung resulta rito mas ipapadala doon. So, ibig sabihin is naging naman ito international na parang sakit na ng mga addicted sa Yan ang bahagi ng pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala, para naman sa tuluyang pagresolba sa kaso ng mga nawawalang 34 na mga sabongero, ay inihayag din ni Azurin na inatasan na rin niya ang lahat ng unit ng pambansang pulisya na tulungan ng Criminal Investigation and Detection Group para sa investigasyon ukol dito. Kasunod nga ito ng panibagong mga development na natuklasan ng nasabing hanay ng pulisya kung saan nasampahan na rin ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa Department of Justice ang dalawang bagong suspect sa naturang kaso na kinilala bilang sina Julie A. Patidongan o alias Dondon at isang John Lee. Ayon kay Azurin, sa ngayon ay puspusan pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad ukol dito upang agad na matumbok kung sino talaga ang utak sa likod nito at para makumpirma na rin kung mayroon pa bang proof of life ng mga nawawalang sabongero. Kung maalala nitong Biyernes lamang ay magkatuwang na pinulong ng Department of Justice at Philippine National Police ang mga pamilya ng mga missing sabongero upang bigyan sila ng update hinggil sa gumugulong na kaso sa pagkawala ng mga ito. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, ang tanong ko lamang, Bombo Marlene, ano na bang existing record ng pambansang pulisya sapagkat kahit yung hanay ng pulisya, limitado yung nilalabas na impormasyon ukol dun sa mga nawawalang sabongero sapagkat nag-imbestiga yung Senado dati pero walang malinaw na record na naipresenta hinggil dito sa mga nawawalan sabongero, Bombo Marlene. Actually, Bombo, Dennis, yan din yung tinatanong natin sa Philippine National Police sa ngayon. At kagaya na nabanggit mo, limitado talaga yung detalye na kanilang ibinibigay sila sa publiko dahil ito ay bahagi pa rin ng security, seguridad at
yung sinasabi nga natin ng mga impormasyon ay hindi nila dapat o hindi nila maaaring isapubliko lahat-lahat. So sa ngayon, Bombo Dennis, ang nabanggit pa lang sa atin, ayun nga, kasalukuyan pa rin silang nagkumakalap na mga impormasyon, mga dagdag na ebidensya para sa agarang pagtumbok ng mismong ugat at mismong utak ng nasabing kaso, Bombo Dennis. So ngayon, ang pinaka-updated o pinaka-latest na development ukol dito is yun nga, yung dalawang bagong suspect na kanilang natunton ay kanilang nakilala sa pamamagitan nga ng kanilang computerized facial composite na nakuha naman doon sa panibagong secret video na kanilang natuklasan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 19 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Ang Department of Migrant Workers at Bureau of Immigration nagsanib na ho ng kanilang puwersa para dito sa pagresolba sa issue naman ng human trafficking sa Pilipinas. May ulat dyan si Bombo Gerald Ulep. Tuloy-tuloy na raw ang ugnayan ng Department of Migrant Workers at Bureau of Immigration para maresolba ang issue ng human trafficking at iba pang mga problema sa mga Pinoy na nais magtrabaho sa ibayong dagat. Aminado naman si Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Hakdak na malaki pa ring hamon sa kanila ang issue ng human trafficking. Ito ay dahil na rin sa ginagamit ng mga human trafficking syndicate ang mga visa-free zone area o ang mga bansang hindi na kailangan ng visa para pumasok ang mga Pinoy. Sa ngayon ay meron na raw 12 human trafficking victims na nailigtas ng Department of Migrant Workers ang sumasailalim sa legal, psychological, financial at livelihood maging ang scholarship assistance. Kaya naman nagpalabas na raw ang Department of Migrant Workers ng advisories kaugnay ng human trafficking modus na naglipana sa ngayon. Of course, maybe it's also been a month or two since the visit of Commissioner Tansinco sa DMW. Nakapag-usap na po si Secretary Toots Ople at si Commissioner Tansinco. Nakatabi ko lang si Commissioner doon sa hearing ni Senator Risa nung isang araw. And yes, we are coordinating hindi lamang doon sa pagsugpo, no, sa pag-uwi nila, kundi doon sa mga paalis, partnership at pagkakaroon din ng pagpapaigting ng IT systems. Kasi mahalaga yung magkaroon ng information sharing. Meron ng existing info sharing sa databases ng BI at DMW, pero ang usapan ay paiigtingin pa ito. Sa panig naman ng Bureau of Immigration, todo ngayon ang panawagan ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval sa mga airport authorities na pag-aralan ang mga weak spots sa mga paliparan na inaabuso ng mga sindikato. Ani Sandoval, tuloy-tuloy na rin umano ang investigasyon ng Bureau of Immigration kaugnay sa human trafficking sa Ninoy Aquino International Airport at hindi mag-aatubili ang Bureau of Immigration na parusahan ang mga kawaning mapapatunayang sangkot dito. Po yung mga pasaporte nitong mga biktimang ito, may peke pong stamp at ang sa salaysay po nila is tinatakan na po sa labas, inaabot na lang po sa kanila yung documents nila na meron na pong mga tatak, and these are fake stamps, hindi po ito nagdaan sa immigration area. As to connivance with other airport personnel, we see po that there is a big possibility niyan kasi alam po yung mga interest and egress points ng ating airports at saka yung mga weak spots mukhang ito yung inaabuso. Alam na alam po yung mga daan kasi ito pong employees entrance, this is a separate area from the immigration area. Nakahiwalay po talaga siya. Kung maalala nung nakaraang linggo ay pumutok ang issue na mayroong mga ibinibigay na pekeng passes sa mga alis sa bansa para magtrabaho sa ibayong dagat. Papangakuan daw ang mga ito ng magandang trabaho pero pagdating sa ibayong dagat ay magtatrabaho pa lang mga ito bilang mga scammers. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala naman, nakaabang na ang Department of Justice sa pagbisita sa Justice Department ng United Nations Special Rapporteur, Mama Fatima Singhatay. Si Singhatay nga ay inimbitahan ni Justice Secretary Crispin Remulla sa Huwebes, Disyembre 8 yan, dakong alas 11:30 ng umaga. Sa kanilang pulong, ipapaabot ni Secretary Remulla ang kanyang pasasalamat sa UN representative sa pagbisita nito sa Pilipinas. Nakahanda rin ang kalihim na sagutin ang mga katanungan ni Singhatay sa anumang usapin. Nais din ni Remulla na ipaabot kay Singhatay ang mas malawak pa na kaalaman hinggil yan sa tunay na sitwasyon sa nangyayaring online sexual abuse and exploitation sa mga bata. Ipaparating din niya rito ang mga hakbangin na ginagampanan ng pamahalaan ng Pilipinas sa paglaban sa mga pag-aabuso laban sa mga bata. Samantala, di rin ginaman bukas, araw ho ng Martes, ang mga petisyon na kumukwestiyon sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy. Itinakda ng Supreme Court ang oral argument dakong alas 2 ng hapon. Una nang ipinag-utos ng kataas-taasang hukuman ng pansamantalang pagpapatigil ng implementasyon ng pulisiya sa 5 lungsod sa Metro Manila, kasunod na rin ang petisyon laban dito. Kabilang sa mga nagsampa ng petisyon ang mga transport groups na Kapit, Pasang Mazda, Altudap at Akto. Gayon din ang isang abogado na nagmulta ng nasa 20,000 pesos dahil lamang sa naturang patakaran. Sinabi pa ng petitioner na walang legal na batayan at labag umano sa saligang batas ang implementasyon ng nasabing patuparin na No Contact Apprehension Policy, kaya ito ay dapat na ipawalang bisa. Sa karagdagan pang balita, ang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro suportado ang pagbabalik ng Reserve Officers Training Corps o ROTC sa bansa. Alamin ng buong detalye ng balitang yan mula kay Bombo Victor Liantino. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines ang face-to-face at online summit sa buong bansa para ito sa mga opisyal at kadete ng Reserve Officer Training Corps o ROTC program na ginanap sa Tejeros Hall sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Pinangunahan ito ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro at naging panauhing pandangal at tagapagsalita sa naturang programa. Sa kanyang pahayag sa nasabing pagpupulong ay binigyang diin ito na buong puso ang kanyang suporta sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang matuloy ang mandatory training program ng pamahalaan. Ang ROTC o Reserve Officer Training Corps ay mayroong layunin na ihanda ang mga kabataan sa serbisyong pangmilitar at upang maging bahagi sila ng Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Narito ang parte ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. ROTC program is one way of increasing resolve of volunteerism in nation building. Through training on crucial roles in the holistic development of our nation, we should emphasize that this program is not merely for the marches and the physical challenges, but it encourages coming forward as youth leaders who would be contributors to our ambition best for this country. Samantala, ang naging tema sa nasabing summit ngayong taon ay ROTC Cadets of Today, Leaders of Tomorrow, at ito ay naglalayong i-highlight ang pagpapahusay sa Reserve Force ng militar. Paglilinaw din ni Bacaro na ang programang ito ay hindi lamang tungkol sa pagmamarcha o physical challenges, ngunit ito ay upang hikayatin ang mga kabataan na maging leader para sa ikabubuti ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, usad muna tayo sa ibang mga dako ng balita. Ito, dakuhan muna natin yung tungkol sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022. Yung Netherlands, nagkaroon ho ng mga party-party. Nagsabit pa ng orange na flag sa labaso ng mga bahay bilang suporta raw sa kanilang national team. Alamin natin ang iba pang impormasyon hinggil dyan sa ulat ng Star FM Bacolod. Sa kabilang balitang balita, ang Pilipinas ay nagpapatuloy na pagpapatuloy ng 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 pagpap
Nagkaroon ng early party ang the Netherlands dahil sa pagtalo ng bansa sa powerhouse team ng USA. Namigay ng libreng beer at meron pang confetti ang stadium ng bansa na pinagdarausan ng live stream ng FIFA World Cup 2022 na puno ng mga tao at football fans. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Bessie Validor, migrants sa Netherlands, kahit silang mga Pinoy ay nanood din at nagbigay ng kanilang suporta sa bansa. Meron dito na like stadium or arena na binubuksan sila dito para manood yung mga supporters dito for Holland ng live sa Qatar. So whenever na nakaka-score, sigaw ang mga Dutch dito at ang mga ibang lahi. Yung iba nagtatapon pa ng mga beer, nagtatapon ng mga sombrero nila at nag-cheer talaga. Dagdag pa ni Bessie na matindi ang passion ng mga taga-Netherlands sa football. Talagang very passionate sila and at the same time full support. And I can see here as well na yung mga kapwa nating mga Pinoy dito ay talagang todo suporta sa team ng Holland. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, puspusan din ngayon mga kabombo ang paghahanda ng South Korea National Football Team para sa FIFA World Cup 2022 sa pag-usad na ho dyan sa Qatar ng kanilang mga laro. Ito ay matapos nga na makabansi nga ang naturang kupunan sa nasabing tournament matapos na makapuntos 2-1 ang naitala po sa paglaban nila kontra sa Portugal. Ayon kay Bombo International News Correspondent to South Korea na si Grace Hastiva, hindi lamang ang national football team ng nasabing bansa ang talaga namang todo ang paghahanda para dito, kundi pati na yung mismong pamahalaan nila doon sa South Korea. Gayon din ang mga taga-suporta syempre ng mga ito. Narito ho ang bahagi ng ating panayam sa ating Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa South Korea, si Grace Hastiva. Ang kanyang Korean name ay Lee Yun-ye. Ayan. Sige, arito mga kabombo ang kanyang bahagi ng pahayag. Well, so far, nung opening, meron po gathering ng mga fans or supporters sa Gwanghwamun Square, Seoul. So, kung sino yung gustong sumali at mag-cheer para sa Korean National Football Team are welcome na mag-join sa Gwanghwamun Square. So, Gwanghwamun Square ay isang place sa Seoul, main Seoul, sa Gwanghwamun. It's an open space. The government na naglalagay sila ng malaking screen para sa mga supporters na gustong mag-cheer sa bawat laro ng Korean National Football Team. As far as I know, talagang ang Korean National Football Team, talagang they are, doing their best before the game. Talagang wala silang ginawa kundi mag-training sa pagdating ng National World Cup 2022. Talagang buong oras at lahat ng time at chances para magkaroon ng chance of winning ay binibigay po nila lahat ng time nila para mag-practice. Actually sa confidence, talagang confident sila kasi they are doing their best para sa game. Lahat talaga ng mga training na ginagawa nila and the effort and teamwork ng team, talagang they are playing in one para makakuha ng score and manalo sa soccer game na to ngayon 2022. So as far as I know, and sa mga narinig ko rin na opinion ng mga Korean friends and parents na talagang may tiwala sila at confidence sila sa Korean national team. Ang Korean government talaga para sa national team ng Korea, napakalaking selebrasyon po talaga ang hinahanda nila palagi. Hindi lang ngayon, hindi lang para sa national football team, but ang Korean government ay nagpe-prepare talaga ng napakalaking celebration for their players. Talagang inaalagaan nila ang kanilang team players para sa yung flag carrier ng Korea. So
masasabi ko lang, ang government ay talagang nagpe-prepare ng napakalaking celebration, like giving them everything or incentives para sa kanilang players. Bahagi po yan ng ating exclusive interview kay Ms. Grace Hastiba, ang ating Bombo International correspondent dyan sa South Korea. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherifer. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, Castor Nation, isa na namang bansa mula sa Central America ang ating itatampok para sa ating Christmas Around the World, ang bansang Costa Rica. Kasama ang ating Bombo International News correspondent na si Carl Carrion. Alamin natin ang mga tradisyon tuwing Pasko doon. Narito, panoorin natin ito. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, isang sikat na Spanish Christmas song na nabuo mula sa pangungulila sa pamilya. Subalit may masayang kahulugan na Merry Christmas sa Costa Rica, isang bansa na matatagpuan sa Central America. Ang mga karatig bansa nito ay Nicaragua at Panama. Maliban sa pareho lamang ang araw ng pagdiriwang ng Pasko sa Costa Rica at Pilipinas tuwing December 25, dahil majority ng mga Costa Ricans ay Romano-Katoliko, maging ang mismong estado nito. Mas nauuna naman tayo sa Pinas na mag-celebrate ng Pasko dahil 14 na oras ang agwat mula sa Costa Rica. Karamihan ng essential naman at non-essential businesses ay sarado tuwing Kapaskuhan sa Costa Rica dahil napakalaki rin ang pagpapahalaga ng Costa Ricans sa pagsasama-sama ng pamilya tuwing Christmas season. Ayon kay Bombo International News correspondent Carl Carrion na 8 taon na sa Costa Rica, natubong Angono Rizal, ikwinento nito sa Bombo Radio kung paano ipinagdiriwang ang Pasko doon. Kwento ni Bombo Carl, nakakaiba ang pagdiriwang ng mga Costa Rican tuwing Pasko dahil karamihan ay nagtutungo sa mga mall o kadalasan sa mga beach. Kaya ako nasabing mas masaya pa rin sa Pilipinas kasi September pa lang, feel mo na yung Pasko sa Pilipinas. Dito kasi hindi masyado nila nag-decorate pagka September. Mga nag-start sila mga katapusan na ng November hanggang January 6. Ang pinagkaiba ng celebration natin is tayo, mga Filipino, nagse-celebrate tayo kasama ng pamilya natin. Sila kasi more on pagka Pasko, pamilya rin, pero lagi silang nagse-celebrate sa mga beach, sa dagat, sa mga pasyalan. Sila ganun yung tradisyon nila dito. Isang palatandaan sa Costa Rica na papalapit na ang Pasko ay ang kick-off ng makulay at masiglang Festival de la Luz o kilala bilang Festival of Lights sa San Jose, capital ng Costa Rica. Nagsisimula ito sa ikalawang linggo ng buwan ng Disyembre. Meron silang sineselebrate bago magpasko. Ayun yung tribute nila bilang gobyerno na meron silang Festival de la Luz. Nagpaparada para siyang na Disney parade, merong mga arko, parang sa Pilipinas yung MMFF ba yun? Parang ganun. Pero dito, iba't ibang mga trend. Katulad na lang ng kung ano yung sumikat dito sa lugar ng Costa Rica, yung ipinaparada nila. Pero yung team nung parada is about sa lights. Pabonggahan sila ng ilaw. Sa mismong bisperas naman ng Pasko, nagdaraos din ng midnight mass na tinatawag na Misa de Gallo sa wikang Spanish o Mass of the Rooster. Alam niyo ba na ang tradisyonal na pagkain na inihahanda naman tuwing Pasko sa Costa Rica?
Ito ay ang tamales. May version din ito sa Pilipinas, ang traditional Kapampangan delicacy na Filipino tamales. Pero sa Costa Rica, ulam nila sa Pasko ang tamales na mayroong ingredients na corn dough, patatas, kari ng baboy, kanin at gulay na binalot sa dahon ng saging. Ang bawat holiday treats na ito ay may malalim na kahulugan sa puso ng bawat Costa Rican. Yung mga local nila dito, ang hinahanda nila tuwing Pasko is arroz con pollo, para siyang chow fan na may chicken, tapos tamales. Actually, yung tamales, masikat siya sa Mexico, pero meron din kasi silang pagkakapareho ng kultura. Nakakaantig naman ng puso ang paraan ng pagdiriwang ng ating mga kababayang Pinoy sa Costa Rica tuwing Pasko. Narito pa ang kwento ni Bombo International News Correspondent Carl Carrion. Meron na rin kami naging tradisyon dito na namimigay kami ng pagkain tuwing December sa mga homeless at saka nagi-gift giving din kami sa mga bata sa mga orphanage. Binabati ko nga pala lahat ng mga nakakakilala sa akin, yung mga classmates ko sa Angono, yung mga tropa, at saka yung mga kababayan ko dito sa Costa Rica, binabati ko rin. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Mga operator at driver na mahuhuling maniningil o lumabag sa libreng sakay program ng pamahalaan na ba'y maaaring madiskwalipika o matanggalan ng trabaho sa busway carousel. Alamin ang detalye niyan mula kay Bombo Chilling Prido. Mga kabombo, pagkakatanggal at diskwalifikasyon sa mga operators, drivers, maging sa konduktor ang mahuhuli na lalabag sa libreng sakay bus carousel program na ipinatupad ng pamahalaan at pinangunahan ng Department of Transportation. Matatandaan na nagsimula na ang 24/7 libreng sakay nito lamang unang araw ng Disyembre at mayroon ng ulat ng paniningil o bayad sa ilang pasahero na sumasakay dito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa Interagency Council for Traffic na pinangunahan ni Chief Charlie Del Rosario, aniya nagpulong-pulong na ang iba't ibang ahensya gaya ng Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Metropolitan Manila Development Authority, Department of Public Works and Highways, maging ang Philippine Coast Guard tungkol sa report na may ilan ng pasahero ang nakaranas na masingil at mayroon ng lumabag sa regulasyon sa libreng sakay. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Chief Charlie Del Rosario ng IACT. May mga ilang reklamo na nakarating na rin sa atin at ito yung meron naman daw mga naniningil na allegedly kasi hindi pa naman napapatunayan, ongoing action ng LTFRB, ganun na rin ang ng IACT. Doon sa napabalita na may mga naniningil na mga bus units kahit libre na yung sakay dito sa EDSA bus carousel. So ongoing yung investigation yan, pinapangunahan yan ng LTFRB. At tumutulong na rin po ang IACT upang ito ay makita at malaman kung sino o along bus operator or company ang gumawa nun. So tulad nung nasabi ko, ito ay aligasyon lamang pero iniimbestigahan na po ito para kung totoo man ito ay may karampatang parusa kung ito ay mapapatunayan. Parito, binigyang diin rin niya na nagkaroon nga ng adjustment sa unang araw pa lang ng libreng sakay program na nagbunga ng pagkalito sa ilang mga operators. Pakinggan pa natin ang kanyang dagdag na pahayag. Nag-umpisa nga noong December 1 yung ating 24/7 operation sa libreng sakay sa EDSA busway. No?
Meron lang konting mga adjustments na ginagawa tayo based dun sa observation natin last week. Ito yung mga miniloop at saka escape buses para ganun mapabilis yung responde natin sa mga istasyon na merong pagdami ng tao. Alam naman natin na ito ay hindi naman lahat ng istasyon sabay-sabay na dumadami ang tao, kung kaya meron tayong tinatawag na mini loop at saka escape buses, no? At dun sa adjustment na yan, meron ding nakikita at pwedeng ipatupad within this week yung adjustment din sa deployment, no? Alam naman natin na ang deployment natin ng 24/7, yung regular kasi Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon patuloy pa rin ang investigasyon sa una ng report hinggil pa rin sa mga mahuhuling naniningil sa mga pasahero ng EDSA Bus Carousel. Hindi pa man kumpirmado ay gagawan daw agad nila ito na aksyon para mas mapaayos pa ang programa ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mag-aabang pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, doon sa iba pang mga update dito sa mga kaganapan dyan sa FIFA World Cup 2022. Makalipas ang mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ano kaya ang saloobin ng publiko dito sa Faster Internet Service Act? Siyempre, sino ba ayaw sa magandang serbisyo? Kaya lang, anong kakibat niyan? Alamin natin sa ulat ni Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka-Star Nation, samot-sari ang naging payag na ilang mga kababayan natin kaugnayan sa binubuong panukala na may kinalaman sa pagpapabilis at abot kayang internet services sa bansa. Ayon kay Bernadette Cabañas, nakararanas umano ng mabagal ng internet at pasulpot-sulpot na lag. Matagal na raw sanang sinimulan yan dahil sa sobrang bagal ng internet connection sa Pilipinas. Sa payag naman ni Nanay Virginia Lozano, dahil daw sa sobrang bagal ng internet connection sa bansa, lumalabas pa raw siya ng bahay nila para umano humanap ng signal. Kaya naman masaya si Nanay Virginia kung sakaling masimula na itong proposal na ito. Ganon din na naging saloobin ni Wismart na madalas gumagamit ng phone at internet. Sana raw ay mapabilis na raw ang pag-aproba rito. Pakinggan natin ang magkakasunuran tinig ni Nanay Bernadette, Nanay Virginia at Wismart sa panayam ng Bombo Radio. Dapat po matagal nang ginawa yan kasi ngayon po ang ating internet connection is napakabagal po compare sa ibang bansa. Di po ba makakaranas tayo? Halimbawa, minsan may kausap ka, bigla na lang hihina yung signal. So hindi kayo magkakaintindihan, may choppy na connection. So parang sa ating mga gumagamit ng internet, parang hindi magandang tingnan. Tsaka parang kung mas papaigtingin pa ng Kongreso yung pagpapalakas ng signal sa ating bansa, mas maraming matutuwa, lalo na yung mga hindi lang consumers, yung mga may mga businesses dito, mas magiging lalo na yung mga
tawag dyan, yung mga nag-ano dito sa atin ng business. 'Di ba? Kasi ang communication mas magandang communication 'yon. So mas magiging masaya yung mga tao. Masaya naman kasi naglalag minsan yung mga cellphone, mabagal yung signal ng internet. Lalabas, maghahanap ng signal. Mabagal lang siya kasi lang siya, lang kami sa bahay, nakikikabit. Mas maganda sir para mas lalong maganda yung proseso ng internet connection sa atin. Wala bang lag. Sana makakuha yung nila mabilisan, maprobahan yung pabilis ng internet para lahat tayo maganda yung connection. Una rito, sinimulan na ng House Committee on Information and Communications Technology ang deliberasyon ng Faster Internet Services Act. Isang technical working group o TWG ang binuo upang balangkasin ang substitute bill para sa Faster Internet Services Act mula sa 7 panukala na may kaparehong layunin. Maliban sa paglalagay ng minimum standards sa internet service, titiyakin ito na abot kaya ng publiko ang presyo ng serbisyo. Pag-amin naman ni Roderick Escolango, Project Manager ng Free Wi-Fi for All sa ilalim ng Department of Information and Communications Technology o DICT na mayroon lamang 4,456 Wi-Fi hotspots na nagbibigay ng libreng internet connection sa iba't ibang bahagi ng bansa sa kasalukuyan na mas mababa kumpara sa nasa 11,000 Wi-Fi access points noong 2021. Paliwanag nito na ang dami ng access points ay nakadepende sa pondo na inilalaan sa programa at nalilimitahan dahil pa rin sa epekto ng COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! May pahayag naman ang ilang eksperto hinggil dun sa mga nagsusulong na muling magkaroon ng paghihigpit at pagsasara ng ilang border ng ating bansa. Dahil na sa loob naman itong Omicron subvariants. Alamin ho natin ang ulat ni Bombo Eliza Eclarinal. Mariing iginiit ni Okta Research Team Fellow Dr. Guido David na huli na ang lahat sa pagnanais na isarang muli ang mga borders upang maiwasan ang pagkalat ng mga subvariant ng Omicron dahil umano nakapasok naman na ito ng ating bansa. Ayon kay David, mabagal naman daw ang pagtaas ng positivity rate mula sa iba't ibang mga lugar tulad na lamang sa mga probinsya at lalong-lalo na sa Metro Manila. Ngunit umaasa pa din daw sila na hindi kaagad titigil ang pag-akyat ng kaso ng COVID-19 matapos ang pagluluwag ng gobyerno sa mga protocols at restrictions para sa ating mga mamamayan. Dagdag pa niya, wala na daw gaanong nagpapa-booster shots sa panahon ngayon dahil nakakampante na sila sa kanilang unang shot ng COVID-19 vaccine. Samantala, base naman umano sa pangangalap niya ng mga impormasyon, marami din naman daw ang nais magpaturok ng booster shots para sa mga bagong subvariant ng Omicron, partikular na ang BQ.1. Kaugnay naman yan, inihayag niya na wala pa naman daw ang bivalent COVID vaccine dito sa ating bansa. Narito pa at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Yes, ito nga nakikita natin pagtaas ng positivity rate ng cases. Magsisimula na rin tumaas sa mga ibang probinsya na nagsisimula ng makakita ng pagtaas ng positivity rate. Kabilang dyan provinces sa Northern Luzon at din sa Calabarzon may pagtaas na rin tayo nakikita sa mga ilang lugar dito. Agree ako kay Dr. Salante. In the first place, parang too late na rin para maghigpit ng borders. Pangalawa, tamang sinasabi ni Dr. Salante na may protocols din naman itong mga bansang ito tulad ng China at yung mga iba pang bansa na nakakita ng pagtaas ng bilang ng kaso ngayon. Sa pangatlo, yung BQ.1 na yung siguro pinaka-concern natin na variant ngayon sa mundo. At yan si Okta Research Fellow Dr. Guido David. Una na rito, mahigpit niyang hinihikayat ang publiko na magpa-booster shot dahil isa ito sa panlaban sa mga kumakalat na iba't ibang virus sa ating lipunan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, eto, alerto ho tayo sapagkat yung ilang manok dyan sa lungsod ng Rojas ay naitalang positibo sa birds flu. Alamin ho natin ang ulat dyan ng Bombo Radio Rojas.
Inilibing na ang mga manok at iba pang poultry animals sa isang backyard farm sa Sitio Cablatan, Barangay Cagay, Lungsod ng Rojas dahil sa pagpositibo nito sa bird flu. Ito ang kinumpirma ni Punong Barangay Arturo Aragon ng makapanayam ng Bombo Radio Rojas. Aniya, noong katapasan pa ng Nobyembre, sabay-sabay na namatay ang halos 50 piraso ng mga layer na manok na binili ng may-ari ng farm sa isang nagdi-deliver ng manok. Agad naman silang pinaalam ng may-ari ng farm sa nangyaring pagkamatay ng mga manok at noong Disyembre 2, lumabas ang resulta sa kinuhang poultry serum at oropharyngeal swab samples na positibo sa influenza virus type A subtype H5N1. Sa ngayon, masasabing isolated case ang nangyari sa nasabing backyard poultry farm at hindi naman nangangamba ang mga residente sa nasabing lugar. Sinabi din ng punong barangay na ginagawa nila ang lahat ng paraan upang hindi na kumalat ang nasabing virus. Samantala, nagpalabas ng Executive Order No. 573 ang probinsya ng Iloilo na nagsasabing temporaryong pinagbabawal ang pagpapapasok ng live o wild birds, poultry products at byproducts na nanggaling sa lalawigan ng Capiz. Narito ang tinig ni Punong Barangay Arturo Aragon. Noong nakaraang linggo, napaabot sa amin isang manok ang namatay sa isang backyard farm dito. Kaya pinapuntahan ko at naimbestiga ko at inabisuhan ang may-ari na huwag nang mag-deliver ng itlog sa labas. Kasi ang farm na ito na backyard lang at mayroong more or less 200 na manok lang ito at itlog ang kanilang produkto. Kumuha kami ng sample kasama ang Department of Agriculture at pinatest noong Sabado. Nakuha namin ang confirmation na nagpositibo sa bird flu ang ilang sample na nakuha sa poultry. Kaya pinatay lahat ang buhay na manok at inilibing. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Rojas. Ito si Bombo Zaldiagiab Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Capiz. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, update naman tayo dun ho sa nasa 12 million pesos na halaga ng droga. Ito ho'y na kumpiska ng mga otoridad dyan sa Central Visayas. 58 ho yung mga arestado rito at yan ay sa nalikom na data ng mga otoridad. May ulat ang Bombo Radio Cebu. Halos sumabot ng 12 million pesos ang halaga ng illegal na droga ang nasabat ng pulisya sa kanilang isinagawang anti-illegal drug operation mula Nobyembre 28 hanggang Disyembre 4 nitong taon. Sa nasabing mga operasyon, umabot sa 1.7 kilo na mga illegal na droga ang nakumpiska at nasa 58 na mga drug suspect ang kanilang naaresto. Inihayag ni Police Colonel Reneo Dalugdog, ang direktor ng Cebu City Police Office, na sa isang linggong operasyon, pinakamalaking droga na kanilang nahakot ay naisagawa noong Disyembre 3 kung saan umabot sa 1 kilo ng shabu na nakakahalaga ng 6.4 million pesos sa Barangay Tijero, Lungsod ng Cebu. Nilinaw rin ni Colonel Dalugdog na walang naitalang namatay sa mga nasabing anti-illegal drug operation. Habang sa kanila namang manhunt operation, umabot sa 34 na most wanted persons ang kanilang naaresto at nasa 12 armas, 7 explosive ang kanilang nasabat. Ating pakinggan si Police Colonel Reneo Dalugdog. For the weekend review, this office conducted a total of 48 anti-illegal drug operations, which resulted to the arrest of 58 personalities and confiscation of 1,705 grams of shabu with an estimated standard drug price of 11,594,068 centavos. Ating napakinggan si Police Colonel Reneo Dalugdog. Sa pamumuno ngayon ni Police Regional Office 7, Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, ay binigyan nito ng 92-day challenge ang pulisya sa pagsugpo ng iba't ibang krimen, kasama na rin rito ang mas mahigpit na mga anti-illegal drug operations. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Fons Cabrillos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Tumaas pa ang presyo ng pandaigdigang krudo kasabay ng kasunduan ng Group of 7 o G7 countries na pagpataw ng price cap sa Russian oil sa $60 kada bariles para paigtingin pa ang pressure sa Russia bunsod na rin ng invasion nito sa Ukraine. Nitong araw lamang ng Lunes, tumaas ang Brent crude ng nasa 0.6% kaya't sumampa na sa $86 ang kada bariles. Samantala, sinabi naman ng Oil Producers Group na OPEC Plus na ipagpapatuloy pa rin ang polisiya nito sa pagpapababa ng output. Ang OPEC Plus nga ay ang grupo ng nasa 23 oil exporting countries na kabilang ang Russia na regular nagpupulong para magpasya kung magkano ang crude oil na ibebenta sa pandaigdigang merkado. Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, naitala ang 55 pesos 74 centavos katumbas ng isang US dollar. Sa Hong Kong dollar naman, ang katumbas nito ay 7 pesos 23 centavos. At ang Singaporean dollar ay nasa 41 pesos 61 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 98 centavos. Ang Euro 59 pesos and 28 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, ka-Star Nation, naku, papalapit na 20 days na lamang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
sa ato sa ring mga kabombo kag mga ka-Star Nation, may nabilin na 20 dias lang Pasko na. Maraming gid salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog, Kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karon niya daw sa Lunes sa petsa 5 kita sa bahin sa bulan sang Disyembre 2022. Labing unang adlaw sa Lunes sa labing unang semana sa ka-12 kagatapusan ang bulan sa tuig ang tuig sa Mategre. Ano to labi to pang do pila ka badalag kwanta mabalita sa mga top stories of the day. Badalag kuan naton sa mga balita lokal. Ang hearing makabanan sa bahin sang House Committee on Energy headed by Congressman Lord Alan Velasco. Inimay kang tanan sa bahin sang sining petisyon, no? Pagkwestiyon sa bahin sang sining power rates, no? Sang Seneco, Concentra Negros Electric Cooperative na dayon. Siyempre inigin pamuruan niya makabanan, no? Arap man ang atong sining Alonde si Congressman Greg Gasataya. Galing kay ang petitioner, no? Si Sir Winnie Sancho, no? Wala nakatambong. Makabran sa sinasabit ng hearing dito sa bahin sang Metro Manila. Kay tigin pahayag nga physical ang hearing. Ito naman sa problema, bisan wala dito ang ining mga petitioner, no? Pero sa gihapon, sa diri sa aton sa ring mga same time sa aton sa ring mga kabombo, nadayon ang hearing. Mag-update kita karon niya makabanan sa aton sa ring pagpalagad, no? Pagi sa kay Mr. Winnie Sancho. Ang latest nga observation niya sa Dede Macam, pero may pauna na. No, sa Dede Macabaran nga pahayag dari Macabaran si Congressman Greg Sataya. Gadaw satisfied sa kuno iya Macabaran sa bahin sa nga hearing. Sige, so nag-communicate magita Macabaran sa General Manager sang Center Negros Electric Cooperative. Kung sang Seneco, no, si GM Ervin Stanley Otecar. Pero daw may second day pa sila buwas, no? Sa rin mga kabanan, diri sa ato ng mga kauturan po sa gilang. Importante kita nagpalabot kita emisaryo to sa ila. Available sila for interview, but nag-ayo man sa ato na. Sige, pero ibalaonin natin by this week, no? Ibalaon ta kag tinguan ta ang balabot ang General Manager, no? Sa Santa Negros Electric Cooperative, GM Ervin Stanley Otecar. Bala na ko kay Sir Tikar mo ka-accommodating, no? Teksan mo, i-PM mo sa messenger, teksan mo sa number niya, radayon ay. Kay ato man na presensya niya makabanan sa bahin sang Kamara de Representantes. Samtang duga pa isa din nga mabalita ang pamuruan niya makabanan sa Barangay Singkang Airport, no? Pagi sa kay Kapitan Rosini Distrito, may emisaryo nga magapregon sa amicable settlement sa Central Negros Electric Cooperative o kon sa Seneco with regards sa makabran sa utang, ang ginkawat nga kuryente, no, sa dito makabaran pagi sa illegal tapping dira sa Barangay Hall sa Barangay Singkang Seneco manidyapo na. So valor 5.6 million pesos, no? Pwede madumduman nga ginfilean isang kaso si punong barangay Rosini Distrito, no? Sa bahin niya makabaran sa Office of the Ombudsman. Pero do ginbalik diri makabaran sa bahin sa City Council, no? Pag-insendeta or ginbalik sa Office of the Ombudsman sa bahin sa local local court. Naton diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Pero batita do may mga suspension ang ipapanaog yung makabaran ang kwan, no? Ang Office of the Ombudsman, pero gingamos pa, no? Sang SP ang ining nasambit yang suspension. Ano ini makalbaryo nga ginapangatubang subong sa mga kapitan dis Bacolod, no? Ang isa to sa Barangay Tangob may ara man sang dismissal order, pero pambalo mo hindi pa kuno final. Still, no? Siya man Japon kuno ang kapitan. May right pa sila makabarang mag-file sa motion for reconsideration, pero until now wala pa sila sa may nabaton. Ang kopya sa dismissal order kag ining perpetual disqualification
for holding a public office, no, sa di makapag-ban, pag-bar yung makabaran sa Civil Service Commission exam. No, pati ang mga benepisyo, no, forfeited. So, di karon niya makabaran tingala, taga daw asta na dito sa Tangob, yan tindog bilang legal counsel, yung makabaran ng auto de Kapitan Rosini Distrito. Ang magulang niya, Attorney Cesar Distrito, kay ti daw maayo kuno ang paningkay-singkay nila sa amicable settlement sa Seneco. Madunduman yun yung balita nga ang barangay Singkang, no, nadakpan niya makabang nga nagpangawat sang kuryente sang Seneco ang 5.6 million pesos nga balor saging kawat nga kuryente pagi sa illegal tapping. Ginfailan sang kaso, no, kag at the same time iya makabaranti mahulog sa bahin sang systems loss, no, ang mga konsumidor nagamayad. Pero mapati kamo kag sa hindi sa mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative, no, daw may amicable settlement pa nga matabo. Ang pamangkot ko gani, no? Ano ang diferensya sang pagpangawat sang 1 ka pesos, no? O kuning way nagbayad sang 1 ka bill, no? Nga utdan abi sang Seneco ang konsumidor ikumpara sa 5.6 million pesos. Gabaror saging kawat kag systems loss sang Seneco nga konsumidor ang nagabayad. Kumag-amo na malanggali sinito, no, kay konsumidores ka man isang Seneco, pwede ka man makapatagayon ng illegal tapping, no, and then ti ko mapailan ka sang kaso, no, ma-amicable settlement ka lang, okay man lang gali. Kun madayon, amo ning bantayan pa naton. Kaya ako hindi ko conforme sa didri makabanan, no, sa bahin sang sining nasabit iya nga amicable settlement. Daw kalaway, no, daw pareho lang nga ti daw sa into man si Seneco nga mag-file sang kaso, no, against sa kay Kapitan Rosini Distrito, tapos ma-amicable settlement balanggali. Di naguyang pa kamo tsimpo nyo, nagasto pa kamo bayad sa abogado sa legal counsel nyo para nga mag-file kaso sa ombudsman. Kumaga mo senata ni ginistorya nyo na lang, kag ginariglo nyo na lang to ang respondent. Mag-amo gani sa ding matabo, declare gitagira sinito sa Seneco. Ang isyo tadriya pagpangawat mo, no? So hindi ka lang ganay kabayad, ibisan isa lang na ganay kalibo ang bill mo daw dan ganayon. Pero sa 5.6 million pesos saging kawat nga kuryente sa Seneco, no? Himuon lang ya sa amicable settlement. Ay perting ability. Samtang duga pa sa makabanan nga mabalita derman sa aton sa ring nga pagpalagad. Diri sa aton nga pala tuntunan dugang inspirasyon karon kaso Roselia Flor, although sa Sabado na interview man naton ini siya. Pero ano gid ang mga paandam niya makabaran sa bahin sa mga stall owner sa Manukan Country. Along kamo da kay may isa pa kumukubulan kag kun hindi pagid gani kamo iya makabayad. Kay makasettle iya makabaran sa compromise agreement naman ini, no? Tapos ka patay kang bata ka. Pero pala abuton nyo na, no? So dito makabaran ang kwan, ang ano tawag, no? Ang pag-develop na da, no? Sa Manukan Country, kag ti kumag-amo na ni permi ka mo, hindi ka mo kasetol, no? Kamatak-an ang administrasyon sa inyo, ni Benitez, no? Ti alyak ka mo da sa Manukan Country, kag ipadalom na sa public-private partnership. Tangga duga pa sa makabanan ng mga balita derman sa aton sa ring pagpalagad. Ano natabo ni sa kay Dr. Sifard Gerhard Kailian nga may ara sa sang Shokus order. No, so doon makibot magita ining isa ka hardworking makabanan daw nga PDMPD head naton, no, diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental. No, pitik sintas basi kon makuan man bala, no, tawag sa gani, no, dalasa man niya makabaran ang retirement pala, no, ni Dr. Sifard Gerhard Kailian, no, do matyaga ko si Governor Bong Lacson daw way matasag isaway sa iya, no. Pero hindi galing kay Ilay ti kung anong insakto, no, mo nang ipatuman kung may sala, no, isokos pinahan. Believe na ko ni sa kay sa kay Attorney Alberto Nillas ato sa Provincial Legal Officer, no, sa probinsya sa Negros Occidental din sa nagalin man. Amo gid maning mission ni Attorney Alberto Nillas nga manglaga sa mga department heads sa
sang probinsya sa Negros Occidental. Bago saltala ka mo daya sa bahin sang Negros Occidental sa Kapitol. Tapos ito mo damo na yung pahalin nyo. Dati ba si mapangbalikan, kumusta wae man niya sang sini mga career employee, kung dismiss nyo, madaog mo na sa Japon Civil Service. Nga ate, abi sugirin nyo ko, diin nga mga LGU, abi nga ginapang dismiss nila mga department heads, nagadaog abi sila. So laban-laban niya makabaran mga desisyon pabor gidi no sa mga career service employee. Lagsa ka na nakita iya makabaran gadaog ang LGU. Kung ang sitting chief executive mandira, no? So ti when natabing kuha na lang kita abi, no? Pero na kung may mga retirable na daiabi nga mga empleyado, di sagay pitak lagas anong kwaon na sa ila para halitan. Ano gid kadako ang sala, may mga gross ano gid kabugati na, no? Ang mga sala, no? So dapat ipatag taman to be transparent lang, hindi kay pasi ko may mission lang kamo namang lagas kapag sipaon kay kumo hindi inyo. So himuon nyo, hindi man mayo. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran diri man sa aton sa nga pagpalagad. Di man sa aton sa nga palatuntunan, no? So may ari kita karon iya sang report man yan ni Bombot Sergi Grace Santillan bauti mapati ko mo kag sendi ang supply ko na iya makabaran sang illegal nga duga diri sa bahin sang syudad sa Bacolod naghina na. Sa abi nga rason iya makabaran nga naghina na, no, ang supply sang illegal nga droga di sa Bacolod. Na karon sa CDEO ay makabayan interview ni Bombot Sergi Santillan. At the same time, no, ang mga katapo sa militar naton ti why man niya sang holiday break hindi man sila ako na ma-observar sa holiday break iya makabayan provided nga ti sila mangin alerto sa tanan nga oras. 15 minutos sa kaligan sa Tacna City FIFA World Cup 2022 update. No, ang hampang sa makaban sa aton nga makoton Japan versus Croatia. Sibuloon man naton dugang nga mga kwanta, no, dugang iya makabanan nga mga pagkwata sa mga update iya makabanan. No, diri sa aton man sa nga pagkalagad do diri sa bahin sa aton sa iya nga palatuntunan. Area, no, kung basihan nato, no, Japan versus Costa Rica, no, so diri sa aton man sa nga pagkalagad, no, diri sa aton sa nga palatuntunan. No, diri ni kita sa kuana sa bahin sang round of 16 versus Croatia, stand corrected, no, basi makuha ninyo Japan versus sa banya sang Croatia. So nagilapit na yung makabanan, no? Dugay-dugay quarterfinals na kita, no? Diri man sa bahin sa ato sa ring pagpagalaga. Sige, no? So 17 minutos sa kaligan sa Tacna 7 sa gabi. May panpay karong mabalita, may impormasyon ato sa Balonia diri sa bahin sa aton sa ring pagpangalaga. Sige, no? So hatag tanan sa pila natong mga panumdom, atensyon sa mga utod nato, no? Karag padala sa gyapon na sa ila sa ring mga entries sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Para ayon ang pagpangpabato naton sang inyong mga entries, no, diri sa aton sa iya nga palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta. Mga kabaran sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos sa rakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Ate sa report ni Bombo Ansido Sorilla, ara na isa sa mamasarte naton nga Dillard Joe winner sa aton sa parang pagpanagtag sa mapapremyo. Sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Star FM kag Bombo Radio.
narito na ang isa sa mga daily winners. Sa ato sa maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga gabi. Adi man sa aton nga pagpalagay katatlo naton sa ring nga winner. Gingabot kaging verify sa aton sa ring FDA representative. Sa subong nga makabay kagabi ba tinagamit no sa proof of purchase Ladies Choice mayonnaise. No, ang isa gigamit nga proof of purchase sa aton sa ring promo. Diri ang 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So atensyon dira sa taga Morsia Negros Occidental. Morsia Negros Occidental, congratulations kids sa kay Cheryl May Villapa. Cheryl May Villapa sa Morsia Negros Occidental daw ka na 500 pesos na cash kag 500 pesos sa words and goods kag Valdez ang Orocan. So dapat on or before 8 o'clock buwas sa aga ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga i-claim ang imo sa nga premyo. Katli o kon Cheryl May Villapa sa Morsia Negros Occidental, congratulations. Sige, balik na rin mga kabaran sa aton sa ring pagpalagad. Ano ba sa aton sa ring palatuntunan? This time check na ito report ni Bombo Ansido Surilla. Balita nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. At yung balikan niya mga kabaran ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse no? Sa bahin sa City Council. Councilor Celia Flor no? Sa ring mga paandam na niliwat. Bahin niya makabaran sa sining mga tenants no, sa Marocan country. So far kuno na duwa na malanggida. No, do video tiga batikulon da no kado ay pagid ya magagana. Kapag bayad sang iya sining obligasyon iya makabaran no sa bahin sang pag-occupy dira sa Marocan country. Ano kamatuod ning ti daw bisan pa nga magbalalayad ni sila kuno dayon gid no ang plano ang PPP project iya makabaran public-private partnership no dari sa bahin sang no sa bahin sang Marocan country. Check this time si Bomboan Sidor Solia sa Picalinya. Bomboan, may gabi please come Sa end of the year pa, Botang Balon Bombo Pon, sining katapusan nga bulan sang Desyembre ang plazo o kon deadline sa mga stall owners o kon mga nagarenta dira iya sa may Marocan country. Nga ini nga plaso agud nga magbayad sila sa ilang ginpermahan nga compromise agreement sa syudad sa Bacolod nga on top sa ila sa nga ginabayran nga renta which is 2,400 pesos mabayad sila sang 20 to 25,000 bombo points no para to agud nga maamatamat nila mabayran base sa compromise agreement ang ilang utang sa syudad ng Bacolod na all in all sa 22 nga nag-19 na lang abi ka mga stores ang wala kabayad 8.5 million. Kayang isa ka stall owner mayara sa sang arrears nga 600,000, 800,000, 700,000, 500,000 bombo points no. So amat-amaton ina nila. Gin-clarify ta na kay Councilor Celia Flor kay dibla sa interview naton sa sulikdan nga semana nagahambal nga end of November. Si duha gali tok bulan ang plazo so meaning end of December, no? So, hambal niya, so far, duha ka stalls. Why niya man giningadlan, pero duha ka mga stalls ang wala gid movement. The rest, bombo pons, nagmat-amat bayad. So, which means, magambal ka nga wala movement. Why balaga balayad? Why gid ko nabuhinan ang ila sa nga ginpromisa sa syudad sa Bacolod nga magbayad sila iya nga rental. So, hambal ni Councilor Celia Flor, kung hindi gina magbayad, di syempre, by next year, kay next year, next month na mo, Disyembre, na kita bumbupon. Si by next year, garanay naman na kung anong pwedeng himuon. Sa pamangkot nga whether mabayad sila or hindi, sa sining public-private, may base, bala nga, may public-private partnership, tsakto na, may nag-present sa syudad sa Bacolod, ining SM Prime Holdings, nga gusto nila sa private-public partnership. Pero bumbupon si kinanglan pa man niya sang deliberation kag sa sanggunian hindi man niya basta-basta sangguniang kanunsod sa syudad kag para mapahanugutan ina no pero aside from that madamo gidya sang gusto nga mag baligya man yung bagati kami na lang dabla kami na lang marenta no damo man actually ang interesado bumbupon sa dugang nga pagpahayag, pamatiyan nato ng chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse, Councilor Celia Flor.
ara ko ginhatag sa gin-report lang to pero wala pa ko sang paper data. Yes, Meaning wala pa ko sang detalye. Pero as of the meeting last week, no. Last week ko nag meeting, no, kay Monday subong. Inang may movement man ang ilang bayad pero duha duha ka stalls ko no ang wala ka bayad gid. Okay. Wala movement. So kulaton ta pa kay ang first gani nila nga payment, ang first nila nga term during the part sang ilang compromise agreement is not October but November. So meaning ang resolution sang local market committee nga ang amon ang resolution nga dapat 2 consecutive months nga hindi sila makabayad or maka-update sang ilang arrears no under the compromise agreement, may option ang syudad nga i-close gid sila. Okay. So tungod nga sa data ginlantaw tag pag-review namon, first term gali is November. So they have until December 31 for the amo na siya. Oo. So muna anay. As until December 31 kung wala until December 31 kung wala gid sila movement kag hindi updated. Ti amo na may kwan kita nga ma-closure gid kita sang stalls. So anong imo mensahe sina sa ila, Councilor? So siyempre ang mensahe nato nag-ayo kita no sa ila sa aton dira nga stall owner sa Manukan nga tungod nga nag-ayo man sila gintagaan ta konsiderasyon. No, so kita naman ang syudad naman ako naman maayo nga ang obligasyon naton under sa compromise agreement tumano naton. No, para nga hindi kita hindi kita problemahan sang closure. Kay in fact no ginalantaw naton sa tuod lang no kinapabalo naton sila kag kabalo na sila. Nadamo sang gusto magrenta dira sa Manukan. Pwede pagani ang iban ga-offer pagani nga ma'am bayaran namon ang arrears. Kami no so ti amo na balang tagaan taman sang atensyon no ang ila ang kung may arrears ka ay kuno nyo gid na tumano nyo ang ginpirmahan naton sa syudad. Oo. Councilor, possible na let's say next year ang public-private partnership. Subong may gin-present sa amon no ang SM pero wala pa sila officially send sa aton sa proposal. No, the council ang pag-intende ko may process ina under the 4-piece ordinance or P4 ordinance. May process ina nga dapat i-submit nila and then the city accepts it and then may ara nga negotiation nga matabo. And then amo na dira pa na sa negotiation kung ano gid man kung matigayon ina or not ang PP. Klaro naman ina Bombo Pons no nga wala pa man sa negotiation sa public-private partnership. Pero ang kinanglanon subong magbayad ining mga stall owners no kay obligasyon gid ina nila sa syudad sa Bacolod. How's that, Bombo? Te mag-amo sini nga daw hugot at ang hugot kay pasensya sa ila. Wa ni disiplina tabo bumbuan. Kaya mo na gani Bombo tanawo nato ni by next year kung anong matabo sini sa ila no kung magbalayad ni sila or pang saradan sila abdi kag mag-entertain ang syudad sa Bacolod sang public-private partnership. No? Okay. So, Bombo sa muni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kabombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Di ba sa ato sa liga pagpalaganti sa 2 ka bulan no nga plazo so until December 31 2022 no and by January of 2022 may mga kuan na di no may mga posibilidad na no nga may kuan gid do may malayas gida sabay sa Manukan County no kay ti bayran nila no ang ila sining arrears kag para nga makapadayon sila dira no sang kuan no makapadayon sila sang pagbaligya pero ti aring masakit no so subong ko di daw ginapuwersa kamo
no nga nga bayran, no ninyo ang inyo sa pwede ma-arrears. Kag kun maubos ini panukot sa inyo, no? So hindi la ko kahambal. No, kung ano ang mangin kwan nyo na, no? Kung anong inyo nga mangin kapalaran. Ang masunod yung kapalaran. Dira sa Marocan country. Tinabatian nyo man to, nga diba sa proposal coming from the SMCT Prime Holdings, nga magaprayon sang public-private partnership. No? So, kung makagoon na sa public-private partnership, I don't think so. No? Kasi ang daan nga nag-occupy sinadra, no? Ang makaparayon sa pagbaligya. Kaya ako paglantaw ko na day, no? Kay kung madayon na ini, let's say for example, maubos na, kolekta, makabayad na arrears, no? Kaya arrears malaning sukot sa ila mo, no? Anyway, kay kung palinon mo na direkta, ang mga stall owners dire ang makabanan sa bahin sang Marocan country, hindi mo na rin sila malagas. Subong pala nga daan ga warning na ko sa inyo, no? Kay kumagati ining perma ninyo sa compromise agreement, isa ini ka sahi ang makabaran sang kapamaagi para nga ti mapersa ka mo, no? Nga magbayad. Kung sa bagay, ti ina na no? Na-enjoy na ninyo ina. So, pierde na ding syudad kung hindi ko mo pagsukton. Pero we'll see if what will happen, no? By 2023. No? Kaya ti magsiling nga PPP, ako iti sa tinor sa may istorya ni Councilor Celia Flor, kag ko pamatian taman ang mayor sang syudad sa Bacolod, no? Mayor Alfredo Benitez, kaisa man ka negosyante, ti bisan ano nga partnership niya makabaran, joint venture na, mapa PPP, or privatization, himuon niya, no? Kaya ti mo na yung utok sang isa ka negosyante mo, no? So, ti perde na ding syudad kung hindi ka mo pagsukton sang syudad. No? So meaning, ini nga proseso, no, isa ini sa pamagi nga itrap ka mo. No? Kaya ti para persahon na lang ka mo da, no, nga magbayad. And after all, kung maka-impas na tanan-tanan sa mga arrears nila, no, ti amo na ning pagsiling tang humanda ka. No? Humanda ka, no, sa isang matinding laban. No? So, kung sa bagay, daw ang pwesto daw sa Marocan country, daw posisyon sa isa ka gobyerno, no? Daw nabakantihan blang posisyon, nga isa ka posisyon ang bakante, sobra 1,000 aplikante. Damo ko no nagkaka-interest na ti imagine, kag kung ma-privatize na, PPP sa SM kay sa City of Bacolod. Do you think kati ang mga nagabalilga to sa sulod nga nagbaligya manok ni magsaylo da? Magsiling naman abiti rapol ta niya. Ti kung mag-rapol pasorte anay na. Pero rapol nga may mapya. Amo man sa sugal, no? Sa sugal ya makabanan, especially mga numbers game, no? Tagsa ka na lagi diya madaog magid pero tayong bangka daog gina permi. Basta sa sugal, mayra mapya. Ti sa drolats, no? Sa rapol-rapol niya para nga ti at least fair, may mapya man na. So meaning, duway na kamot tsansay, gamay na ginang tsansa nyo, pilang batom lang naguro makasulod na balik, no? Kaya mga nagabaligya sang manok to sa sulod sa SM nga, perte kabahal ang ilang nabayran to, laban-laban, magwa ginada. Kung, no, ma-privatize na. Ti mga tip ko lang na sa inyo, no? Pero depende sa inyo kung preparahan nyo ako hindi. Depende sa inyo kung mapati ka mo kung sa hindi. Pero sa akon lang, may advance na ko yung may information, no? May advance na ko yung makabanan nga kwanteri, no? Nga panagupnop nga ti laban-laban ang Marocan country ma-privatize kit. 42 minutos ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi sa ato sa Riga Pagpalagad. Sa ato sa Riga Makabombo, the same time sa ato sa Riga Makauturan, no? Para lang sa pagpadala sa inyo sa Riga entries para sa ato sa Riga promo, no? Ang para na itong pagpanagtag sa paparpayo, ari na kita, no? Sa ikatatlong simana, no? Sa pagpanagtag sang mga papremyo. Sa 1-2 Panalo Park 21 promo, sang Star FM kag Bombo Radio.
Marinata, no? Sa dito makabas sa lang sa pagpadala sa inyo sa name entry sa 1 to Panalo Part 21 promo sa Star FM kag Bombo Radio. Magsunod lang sa isa ka puti ka sobre sa mga naglanan sa nga mga proof of purchase para ikaw makadaog no sa 500 pesos na cash kag 500 pesos ka worth sang goods kag balde sa Orocan. Pwede ka mo dira no makasulod dira sang isa ka empty stand-up pouch no o kon sachet o kon label no sang mayonnaise o kon sandwich spread sang Ladies Choice mayonnaise no. Isa na naka-entry Mac reunion na with my one and only love. Wala na kinanglanta isulod to sa sobre no. Isa ka empty stand-up pouch o kon sachet o kon label no sa mayonnaise o kon sandwich spread sang Ladies Choice mayonnaise. Isa na naka-entry. Subong man pwede makabutang iya makabaran sang duha ka ma-empty sachets sang mga masunod. Sa Nescafe Creamy White kita abi anay una no Nescafe Creamy White meron na sang 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte may 27.5 grams no. Pwede man makabutang sa isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack no o kon Nescafe Original Twin Pack o kon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Isa lang gid na no ka empty sachet niya no pero twin pack ina or pwede man no tatlo ka Nescafe empty sticks pati are po sapos mangitaon ni no tatlo ka Nescafe empty sticks no compact sa Nescafe Classic 2 grams isa na ka entry no amo ning partner naton kadaga ang Nescafe. Bangon na with Nescafe. Pagkatapos ng bangon ti siyempre kinang lanon mo ang painit-init sa imo sa ning lawas. So Nescafe ang aton sa mga kabanan nga kuanon ida no nga inumon kada aga pampainit-init sa aton sulok-sulok. Pwede man makabutang dira makabaran sang isa ka product sticker o kon coupon sa Orocan no isa ka coupon no isa ka entry isa ka product sticker isa ka entry tagsa ka pagbakal mo sa Orocan products kay tagaan kada sa coupon sang coupon nga napagkit dira bisan ano nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop sticker o kon coupon asang naglanay nga promo sa Bombo Radio isa na naka-entry. Bakal na sa mga Orocan products no, sudulan sa pagkaon, sudulan tubig, sudulan sa bayo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag siyempre ti are pagid no ang mga masunod sa diri makabanan no. Isa ka empty stand-up pouch o kon sachets no o kon label sang Silver Swan vinegar. Diri kita sa Silver Swan sukang puti sarap asim. Isa ka empty stand-up pouch o kon isa ka sachet o kon isa ka label no sang Silver Swan vinegar isa na ka entry no. So Silver Swan sukang puti ina sarap asim. Kag siyempre isa ka coupon sa Arperete Pawn Shop and Jewelry isa ka entry isa ka coupon ang tag sa gatos ka pesos ka bro sa pagbakal o pag pranda no sang mga alahas ka grilo no sa Arperete Pawn Shop and Jewelry yung Diamond and Pearl House bisitahan ang mga branches ni sa Dalang Guangco, J. Dillon Aldegar Iloilo Terminal Market, SM City Robinson's Place kag Plazuela Iloilo no. Let's say for example may worth 2,000 pesos ikaw pinda mo bing alahas mo to korilon alang-alang ka no. May 2,000 pesos ka nga iprenda no. So may kwan kada no may 20 ka coupon. So automatic no equivalent na makabalan sa 20 ka entry. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Kag siyempre tindi man pagkalipatan no ang Panyawan. Basta said marketing tatak magaling Panyawan ang kinanglan naton dira no isa lang ka MT Blister Pad no kon banig ng bilogid bala no banig na tawag ta sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makaboy Food Supplement Capsule isa ka entry o kon ang Panyawan ba na ba plus garlic plus Makaboy Food Supplement Capsule isa na naka-entry. Isulod din na makabaran sa kaputi nga sobre no silyon sa maayo sa likod sang sobre isulate mo kompleto pangalan, address, edad, signature, contact number, ang pangalan sa proof of purchase sa week number naton week number 3 na tasbong no sa pagpamaton sa inyong entry sa title sang promo ibutang na 1 to Panalo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM kag care of ninyo sa Bombo Radio Bacolod. Amula na kahapos no sa diri makabanan sa pag kwandra no sa paghimo ninyo sa entry sihulog sa mga designated drop-box centers no bisan din ka lang diri sa bahin sang sudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental or pwede nyo man di nga ihulog diri sa estasyon sa Bombo Radio
Ari lang kami diri sa bahin sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan diri sa may syudad sa Bacolod. Okay, every week from Monday to Monday to Friday, magaparagtag kita imakabaran sa mga pa-premyo. Gabot kita mga entries, no? Naton masorte nga mga dirijo winners naton, no? Sa bahin sang ato sa ring sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, no? So automatic paglawag sa pangalan kuana kamo dayon, no? Rekta na kamo diri sa istasyon sa Bombo Radio, kami anom lang kamo ka oras, no? Anom lang ka oras. So what can remind naton si Cheryl May Villapa sa Morsa Negros Occidental, dapat on or before 8 o'clock buwas aga ari ka na diri, no? Sa istasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sang imo sa nga premyo. So bulan na kapos, no? Sa dede makabananti temprano ini nga pamasko sa inyo, kamatapos ang Pasko kabag-ong tuig, sige pa ang aton sa nga pagparagtag sang mapapremyo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. O standby man ka mga karomer, may ito segment, no? Christmas Around the World sa ato sa nga palatuntunan alas 8:30 karon, no? Lito kita sa Hong Kong. Sige, check tabi to. So si Sir Winnie Sancho ang ato sa isa sa mga interview makabanan sa ato sa nga pagpalagad kay dumalang-alang si nagayo si Sir Josel mga past 8 o'clock lang siya. Unahon talang sa Winnie Sancho, no? Ang ining na hearing ba ti daw excited man tani, no? Si sa Winnie Sancho nga maka witness sa saring face to face, no? Nga hearing. Sa bahin sa ato saring nga makauturan sa Senate Committee on on Energy, no? So headed by Congressman Lord Alan Velasco. Kay may gimpatigaan niya makabanan, no? Nga inquiry, no? Ti ini may kang tanan sa bahin sang sining power rate, no? Do kumbaga ti para sa mga consumer groups do questionable bla, no? Nga power rate, no? Sa dito makabanan sang Central Negros Electric Cooperative, no? So ti makabanan nakalabot ini sa Committee on Energy, no, with Congressman Lord Alan Velasco, pati sa una ti isa sa mga House Speaker man, no? Isa sa mga kauyat man sang poderoso iya makabanang posisyon sa bahin, no, sang House of Representatives. Ti pagi sa resolution, again, filed din kami ng Congressman Greg Sataya, no, sa mga issues do sang mga power distribution kung sa diin pwede makabulig ang national government sa bulig sang NEA, National Electrification Administration, ARC, Energy Regulatory Commission, kag DOE, no, kag Department of Energy, para nga mapanubo ang presyo sang kuryente baw do mayo gin magmusna. Ako yung malakpak ko pating tiil ko yung malakpak mo, no? Kung matigayon ini, pero ginatinguan man na Congressman Greg Sataya, ang ton nga working congressman man dito sa House of Representatives, para nga mapanubo bisan papano, no? So pila ang kinanglano nato panubo. Di ko pamangkuton tang aton nga mga konsumidores subong, imangkot pila gid, no? Ang kinanglano tang panubo sa presyo sang kuryente. Gusto niya ibalik ini sa 5 ka pesos? O ti katahom siguro, no? So ambal din Congressman Greg sa iyang Facebook post nga nagapati kita nga ini ang first step iya makabaran nga matagan nasang aksyon ang dugay na nga maproblema sa kuryente. Pasalamat sa Committee on Energy Chairman Representative Lord Alan Velasco, Seneco sa pagpunguna ni Jim Ervin Stanley Oticar ato si sa Oticar kag sa tanan nga mga nag-participate sa ini ang nga binungahon ko ng hearing. Ti mabinungahon man kuno no nga hearing sa dire makabanan, no? So ti hearing with in aid of legislation mo lang ini, no? So ti aton lauman tanam lang, no, nga papanubo, no, bisan papano
ang aton iya makabanan nga presyo sang kuryente kada kilowatt. No, ti subong pilang kwan latest subong para sa 16, no, lapit sa 16 pesos, no. Ang latest ni makabanan nga kwan ano nga presyo per kilowatt, isa ka kilowatt hour, no, worth 16 pesos, no. Ti masakit-sakit kung naga-consume ka 100 kilowatt monthly, no? So may 1.6 ka nga balaran, 1,600. Kung maka 200 ka, no, mara ka sang kwan sang 3,200. Oh, no? So 1.5 3 kun 1.6 2.1.6 3.2, no? Kung may ara ka pagidri abi sang kwan sang 250 kilowatts, no, ang monthly nimo average, so makabayad ikaw sang tunga sa 1,265, no, so mga 3.8 ba kadako-dako. Kag of course, no, so din makabati istoryahan ta man niyo, no, ang ining Maharlika funds. Kado nag-init ning issue subong iya makabanan, no. Sa bahin sang kwan, sa bahin sang Maharlika, no, Maharlika Fund, no, nga konsidente may mga pamahayag magkikita diri, no, nga ang ini nga plano nga inaduso sa karon iya makabanan sa especially sa bahin sang aton sa ning kwan, no, sa bahin sang aton sa iyang mga katampo, no, sang House of Representatives, no, ini nga plano bao ti mga proponent, no, sa sining Maharlika funds. Ti siyempre ara day ang bata sang aton sa iyang presidente, no, presidente Bongbong Marcos, no, ang kuan, no, ang ay nga man hindi ta pwede sa messenger. Si Sir Winnie. Okay, sige. So hibaloon tani ang makabanan, no, sa ato sa pagpalagad. So speaking sa Maharlika funds, no, ti dumay nagre-react na diri makabanan regarding sa sining mga tikang, no, sa Marcos administration. Sa lipot nga pag-insende naton sa diri makabanan, no, ti magsaling ka Maharlika Wealth Fund do gina-practice man kuno ini sa mga mangaranon pungsod nga Pilipinas mangaranon tayo gross utang. Kahit di ko mag-imo, kung kita sa Sovereign Wealth Fund o kung SWF, Pilipinas hindi dapat nga pagtandugo ng pundo. Kaya daw ginakutibaw naman nilang pundo sa SSS, ginakutibaw naman nilang pundo sa GSIS. Di para kung ini sa mga implementation sa mga mayo nga programa, no, sa ring administrasyon, no? Di nga kutibawon nyo pa na ang kwanda, no, ang pundo, sang tawag sa gani, no, sang social security system nga kutibawon nyo pa na ang pundo sang kwan, no, sang government service insurance system, no, ang SSS ti ginpangabudlayan na iya, no, sang aton sa niya makabaran nga mga kauturan, no, especially sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang tawag sa gani, no, sa bahin sang mga utod sa private company nga nagatrabaho ti pinangabudlayan na iya sang aton nga mga kauturan, no. So hindi niya pwede nga kwaon na ang pundo kag ti fund, no, sa makabanan sa mga programa, no. Ti anong assurance naton dira basi manada na lang aton nga kwarta. Iti amo mala nang ginasaligate malon ta sa SSS, no, sa mga private companies ng employees, malon sa GSIS sa mga government employees. Ti ka nga amon sini. Ti okay man kung may mga tikang pero galing kay ti sa punto lang yabla. Paano pa na ma-enjoy sang mga members dira kung nang wala na kita makabanan sang kwaon pa, no? Or ang pundo gamiton sa iban nga mga purpose. Sakta na si Sir Winnie Sancho sa piyakalinya ang convener sa Power Watch at the same time sa bahin man sang gawa, no, sa piyakalinya. Sir Winnie, may gabi sa mo, sir. Si Bombo Ponce ni live kita diri sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Ponce, may gabi sa mo. Labi na gid sa aton mga nagpalamati, no. Yes, sir. No, so supposed to be this is a schedule
sang committee hearing sa bahinsang Committee on Energy headed by Congressman Lord Alan Velasco bilang chairman, ano? Pero unfortunately, Sir Winnie, wala ikaw naka-attend, but updated ka man, kag monitor ka man ka ina sa sining hearing. Ano ang progress kag imo nga paghangop sini after nga na patagan ini ka ina headed by Congressman Greg Gasataya man diri sa Negros Occidental kag Bacolod, Sir Winnie? Well, unfortunately, huwag kita nakakadto dito sa Manila, no? Oo. Tungod sa problema siguro sa pamasahe. Kadua, tani ang mga kasubong sinibilang congressional inquiry should be given the widest possible dissemination, no? Kay kung wala ako nagkadto sa November 28 sa opisina ni Congressman Greg Gasataya, why ako nagay-balong nga ginpaiso, kung galing reset, no? From November 29, gin-reset siya December 5. Unfortunately, ang staff ni Congressman Gasataya, why man kabalo, no? Kung ano gid ang real score, no? But to make the long story short, ang ako niyang report talin sa Manila, according to Congressman Greg Gasataya, siling sang isa ka tilmanan, mabinungahon man kuno ang kwan, ang congressional inquiry. Iyan na iya perspective ni Congressman Gasataya, no? Pero kung sa amon niya nga mga konsumidor, sa ka kulang, kay nga, tani gin tagaan man nila sang link, no? Gin kuan nila bala bumbupons, virtual, no? Galing kasi gin face-to-face nila eh. Kada wala sang medyo posibles na maka-communicate kita sa ila virtually, no? At any rate, I hope na ang tanan nga concern as outlined in the resolution of Congressman Gasataya were taken up, no? But I was also informed na why man tuyas ang nag-attend na member sa ang board of directors. So I would like to remind them, it is your moral and legal responsibility, no, to attend a congressional inquiry. Kaman siya, di ka importante nga kuan mo nga inquiry, labi na gid sang problema atong diri sa Seneco, no? Galing kati ba siya man lang gisahon tugla sa mga congressman ani nga aton mga board of directors kung siya makasiling ka bilang responsable, no? Kaya nga ila niya kuan eh, ila niya trabaho, so it only reflects their incompetence. So nga ang hindi sila magkadto kay ila ina kuan, ila ina they failed rather, no? They were remiss in their duty. So why sila dito nagkadto? So laton-ton lang bubupon kung ano ang report adi nga yatag sa ato ni Congressman Gasataya sa iya committee report para may baluan gid naton kung ano ang detalye, no? Kag ano ang mga importante nga mga agenda again take up dito during the congressional inquiry. Oo, kung gani, no? So ti ato man to galing si GM GM Tikar, no? GM Ervin Stanley Tikar. Daw siya itong nag-attend in behalf sa Seneco, Sir Winnie? Yes, no, I was also informed, no? But in fairness to acting General Manager Tikar, I don't think, no, sa akong lang yung pagtanaw, kung siya dito, hindi na siya makasabat sa mga nitty-gritty, sang kadalom, no? Sang problema, sang siniko. Kaya man saan mo lang da siya nagsulod mo, kada with all due respect to him, he does not possess the necessary experience, no, na mahambal naton para sa problema sang Seneco, no? Mayo man to nga to siya, pero I don't think he can sustain, no, or answer the perennial problem of gross mismanagement, inefficiency, and the responsibility of our board members in Seneco nga naglabot kita sa subong nga problema nga daw hindi na gid magwanta. Kung sa bagay sa Winnie, daw nunit naman guro mag-attend ka to kay tanan yung mga queries ara naman to sa position paper ninyo nga uyat man ni Congressman Greg Gasataya
So, ang tanan man siguro, na-tackle man to, na-present man? Hopefully, no, na tackle kay kabalo mo na si Congressman Gasataya kung ano ang iyang duties and responsibilities as si Congressman, no. Kag kung ano ka importante, hindi lang para sa pumuluyo sang Bacolod, kundi sa bilog nga franchise area sang Sinico, kung ano ka importante ang topiko sang excessive and exorbitant rate of electricity that the people are suffering now, no, because of this situation in Sinico. Oo. So, anyway, I think may information ko na ba ito may ara pag kunubwas? Daw 2 days gini ni sa Winnie? Ati mas mayo tani kung makakuang kita, maka-access, no? Para at least may kita bala, may hambal man kita sa mga konsumidor, no? We have to tell the people kay man ti bumbupon subong ang nagapamati sa imo ni damo-damo gini nga konsumidor mo. Kay gusto nila may balan na amo man ang amo man gyapon ang konsumo mo sa kuryente. Butang ko na lang sa akon sitwasyon. Nagsugod sa 2,900 bulan. Pagkadason nga bulan 3,300. Subong 3,700. Anong buting ganon ang generation kag ang transmission na charges nagasaka kada bulan? Kaya way man kasaka ang akong consumption. Amo na tani bala ang dapat istikar sang Sinico. Na sige ang saka because wala nila yung pakita sa tao ang kaundan sa kontrata nga niara dili fuel cost adjustment automatic na kung magsaka ang coal fire dito saka man ang ang dalayran mo sa Sinico. Amo na blanggin ko na ginaralihan subong sa Manila nga dapat ang kung anong charges sa coal sa world market hindi mo na mapatong sa kontrata kasi napirmahan na mo. Ugaling kadi ang atong mga mga board of directors, ambot kung katanaw man sila kung magpirma sa kontrata, kagambot lang kung nagasapir silang ginatawag na bill shock lang, makibot ka sang imong nga kuryente, no? Hopefully this will be addressed tomorrow, Bumbupon. Oo, mo gani man Sir Winnie, ano? Kampante ka man siguro, no? Bisan wala ka to. Ara si Congressman Greg Gasataya, no? Ang ibang dati pa man naman itong congressman sa kuan especially sa probinsya nga daw pakita-kita man to nga para ma-mentionar man siya, no? Pero concerned kay diya ang diri Bacolod, no? Nga lord si congressman, no? Diri kaya communicate kay Kong Greg. Awi kuan magsiya nag-text no galing unfortunately sa ako gid siguro. Pero tinagasalig man ta Bumbupon sa kabalo naman na si Congressman Greg, no? Kung ano ang issue, no? Kabalo man na siya kung ano ang dinatawag bilang unprecedented financial injury na ginasuffer sang mga Bacolod noon, no? Tungod sining lopsided contract, no, nga ginapirmahan sa mga board of directors without realizing the economic disaster, no, that is being imposed upon the consumers of Sinico. Okay. Magluwas to sa power rate, may another pagid nga mga pagkatalakayon nga topiko sa position paper ninyo? Ara man, no. Kag sa iyan ni Congressman Greg Gasataya nga resolution, ikumparar ya taas patas Manila mo. Subong ko 16 sa di sa Manila siguro mga 10 plus. Kaya makmuna ya, anong kapiso. Taas pa sa Manila. Paano na ma-explicar sa mga board of directors, no? Muna tani, dapat nga ila nga kuwan sa ato, na-relate. How come nga sado kataas ang tibuok sa presyo, taas pa ta sa Manila. Sige. Anyway, update na ta, boss, no? Kaya na, nag-try mo ko kay Congreg, pero daw medyo busy pa sa, kay session pa man subong until next week, ano? So malag-lag pa man inya. Hopefully by Thursday or Friday magtutawhay na maka-check kita, no? Sang update kita kiti may kay detalyado gid, no? So on the other hand, Sir Winnie, gusto ko lang kaukuan sa reaksyon, no, regarding sa sining mga plano man sang aton nga House of Representatives sa pag-create sang sang Maharlika Wealth Fund, no? Nga konsidente ang pundo daw kwaon diri sa SSS kag sa GSIS members naton. So sa SSS kita
diri ang mga mugunti mostly, no? Especially private companies, no? May mga SSS contributions nga ginakuha man niya sa aton, no? Kamo man ning ginapangimpostan ta kag ginadalaganan ta in case nga maalang-alang kita, no? So any reaction with this, Sir Winnie? Well, sa Manila, ang mga labor groups ko nagapumatok na, no? For us, General Alliance of Workers Association, alarming ini, no? If not untimely, no? Nagambal na gani si Congresswoman Gwenson nga the law does not allow the transfer of funds, no? From one agency to another. Kasi, for all intent and purposes, pwede niya sa mga Norway, patong ginsay, tabi nga country, kami surplus sila yung bupons mo. Kaya aton di anong surplus kay utang, no? 13 trillion, sobra pang aton nga utang. Kag, as a matter of principle, why Manila din tanaw, ini ang kwarta, hingguin ini sa mga mamumugon, GCCs kag GSIS, hindi man ni kwarta sa gobyerno. Aton ini kwarta, ginpamalasan ta nimo. Kay man ko nang isa ka tao wala na sa propiedad, abiyo ay siya sang lagpad nga duta o kung ano da, his only property is his job. Pero ang property niya, simple ang job niya, dira ginakuha ang sweldo, kag dira siya ginabuhinan sang SSS or GSIS. So in principle, it becomes now a private property. Property mo na mo. Siling sang Constitution, no? I think kung hindi ko malipat, sa Bill of Rights, no, Article 3, Section 9, no private property shall be taken for public use without just compensation. Di ikaato na kwarta, kuha nila yan, for what purpose? Pundo, negosyo, no? Kalabo, bala. Kani bumupon, kadamo pa sang importante nga bagay mo nga himuon sang aton mga mamalida mo. Number one, panubuan nila na yung presyo sa Sibuyas Bombay na mong pinakamahal nga Sibuyas Bombay bilang kalibutan. Ikadua, panubuan nila ang presyo sa mga balaklon. Kay amuning nagataas ang tawag nga inflation nga nag-deteriorate ang purchasing power sa workers. So kadamo nga mo pinangunahon mo ya ang ginatawag na MWF na, Maharlika, Wealth Fund. Kung gusto nila bumbupon, kung gusto ginatulod na, ikadamo mga bilyonaryo da, mga mangranon, dito sila kwa, sang ginatawag nila nga, seed fund, whatever, kaya damo sila kwarta, hindi nyo man di pagtaduga ang amo niya nga, amo-amo lang ang kwarta sa GSIS, sang SSS, ang senior citizen gani, wala pa madugangi ang ilang pensyon. Ang ilang tawag ni ining pensyon. Tika isa pa bumbupon sabi no for the sake of argument, kung mapirde binakron ang ilang investment. Anong assurance na ibalik sa aton? Why ka pensyon? Umutsi ganon, no? So these are things that should be considered. Sa akong lang pagtanaw, hindi pa niya panahon nga amo nang aton nga unahon nga priority, no? Kagkadasig nila bumupon. Kadasig yung fast track nila. To be more precise, gin-railroad. Tanong pila lang kasmana, dugay-dugay, approve na, no? Dugay-dugay, ato na. Kung bala daw, dasig pa sa kilat, di ko na kuya, hindi ni mayong mga metodo para tandugon ang aton na yan, kwarta, bong hupon sa. Di anong future ta sa mga retirees, sila kadlaw, kung magpalpak, ining ginatawag nilang Maharlika Wealth Fund. Mo gani. Kaya di, sa painsyendita, do ginihimo lang niya sa mga pungsod ng manggaranon, ti Pilipinas, manggaranon na ako. Amo gani mo pupons, no? Kung may surplus kaya, Norway, kumparar ba ito sa Norway, o kung diin na lugar da, namudlay sa ato niya, kay sundon tato sila, na kita pigado, kaya ang inflation, no, madlaga na gani 8.2 from 7.7, madlagan siya 8.2. So, po siya ganun sina, magataas pagid ang mga black loan, kag ang sweldo sang mamumugon, ang real value, no, magapanaog, pagid nga magapanaog. So, kung ako sa ila, ang taton lang nga nila na, maluoy man sila sa pigado nga mga mamumugon. Kaya siya naka-ambisyoso nga programa, which is not necessary for the workers of the country.
Oho. Tarso man isa niya. Ano ta magmagaranon sa utang guro kit number 1 tay? Ati ho. Kaya mo lagay sa aton kay damo na talong, damo na ta utang. So para masulbar na, we will borrow another loan in order to pay the previous loan. Kaya mo na wala utang na tanga utang and this time hindi tak ginawa. Okay, sige. Anyway, at least nabala na ito na stand man ninyo dira, no? Sa part yasang gawa. Kag mga katapo man sa mga labor sectors na ton kag sa mga mamumugon. Sir Winnie, salamat gid kag may gabi sa imo. Thank you. Good evening. Okay. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o konsang gawa. Grabe, no? So, muning mga nagasugata nga mga kwani sa aton, no? Nga mga balita sa nidri mga kabra. Kaya ba yun sinong mga author sa nidri sa Maharlika Wealth Fund, no? Or MWF, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, principal author. No? Grabe ba? Senior Deputy Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos o kung si Sandro Marcos, bata sang presidente, no? First District sa Ilocos Representative. No? House Majority Leader Manuel Jose Manix M. Dalipe. Tingog Party List Congressman Jude Asedre. Ang mga tingog party list, nagboto, naglulusot ini, no? Paano man? Napirdi pang bayan muna, no? Yung tingog bago man ni Umeri, tingog party list pagid nga si Congressman Yeda Marie Romualdez, aba, dito, kuan gina yung pamilya ang kumprada, mani, Marikina City Representative Stella Luz Kimbo, no? So, amunisla, no? Ang mga authors ang Maharlika Wealth Fund, more than 275 billion pesos, no? Will be poured into the proposed Maharlika Wealth Fund, perte, no, nga ma-ability ni nila, no? So ano ini? Di mga simple lang mga facts mga kabanana. The bill establishing 275 billion pesos, no, nga Maharlika Wealth Fund is speeding through Congress, nga wala man sang makunano nga mga kwanda, no, pag-agi sa gakaigo nga proseso, pasar dayon. But ano ini, no? So gamay lang gid nga mga facts mga kabanan. Ang proposed nga fund ini nga makagather, no, sa 275 million pesos from the government pension funds kag bangko sa purpose nga of investing in a big ticket national development projects and other assets, no? So pila ka mga centers ang utod gani, no, ni President Marcos nga si Amy, po duda lang ko ni base kun iya lang ni, no? Kag pila ka mga lawmakers sa economist naga-criticize ini sa ginatawag nga potentially exposing pensioners to higher risk, no? So meaning sa kadelikaduhan and for not having strong enough safeguards around its management, no? So authored, no, sa nito kay na pinang-mention naton, no, sang mga pamilya incorporada man, no? Si President Marcos nag-commit, no, sa full support with Albay Representative Joey Salcedo describing the bill, no, utos ng Pangulo. Hala! Di kwaon ng kwarta o mga source of funds para makakam up kita sa 275 billion pesos. Government Service Insurance System o GSIS. May 125 billion pesos lang nga kwaon. Sa Social Security System, 50 billion pesos. Sa Bahinsang Land Bank of the Philippines, 50 billion pesos. Sa Development Bank of the Philippines, 25 billion pesos. Kaysa national budget, 25 billion pesos. Imagine, no? Sa GSIS pa lang, tidako-dako na inayang pundo. No? So, there are also expected annual contributions to fund sa BSP, Philippine Amusement and Gaming Corporation, kung PAGCOR, National Government, kag the other sources of special assessment on natural resources, and public borrowings. No? So, sa nito makabalan sa aton, sa nga makauturan, din inigamiton. Di sige lang ta, no? So, although ini nga bill, why gid gin explain gid, no? Thoroughly ang outline sa isang projects, no? Kung bala din ini-invest. Instead, nga Maharlika Wealth Fund Corporation o kung MWFC, isa ka government corporation created by the bill. Mayo malana imo sila the bill kung ano, no, para maging legal sa kahapos nang, no? But ini makabanan, no? Kita kabalo, no? Kung diin gid bala ini makadto, diin gid bala ini gamiton, o diin gid bala ini nga mga project nga pag-investan naton, ano ining mga projects na i-invest naton diri o investan ta, no? Si Salceda nag-specify diri nga Maharlika Fund was created at the President's request,
no? Kag ginsiling niya diri, no? Nga si President Marcos gusto niya, no? Nga ang pundo nga invest sa dalagko nga proyekto, no? That are usually scrapped, no, by the national budget after passing through the Congress, no? So may mga kuan man din na butang, no, ining allowable nga may investment outlined sa sining bill, either cash, foreign currencies, metals, other tradable commodities, fixed income instrument issued by sovereigns, quasi-sovereigns and supranationals, domestic and foreign corporate bonds, listed or unlisted equities, may financial derivatives, Islamic investments as sok-sok funds. Grabe ba? Joint ventures or co-investments, mutual and exchange trade funds, commercial real estate and infrastructure projects, loans or guarantees, no, to or participation into joint ventures, etc., etc. Other investment as may be approved by the board, no? So ini makabanan sa aton sa nga mga kauturan ang kapalaran ta sa combined capital from ginatawag nga GFIs, no, nga invest sa sining capital, intensive projects for a high return. Daw kwan ba daw pyramiding scam la galing. No? So abot silingon, ti anong isugal today? Okay na tang link ta kay Sir Josel to. Okay. Kay kadali sa 5 minutes lang taw ayon ta sa iya. No? So ti ma-invest kita sa wala sang kasiguruhan. Mo na pa insindita, no? Tapos ti gamiton ta pa yung pundo sa GSIS, gamiton ta pa yung pundo sa GSIS. So what we are expecting for? The return? What kind of return? Ay, nato na ubra naman ka mudos-mudos, da. No, muning budlay sa inyo kay ti sobra nyo ka damo ginapinsar. So do hindi namo. Magamo na nga kotihon yan ang balay sang subay, tigili namog tas ni. Tapakib lang balay sang subay, especially pula nga subay bla ko ni pagkagkanton. Do you think kung isugal gini dayon non gid ini kay ti pasar nila bilang isa ka kasuguan, no? Kabag kegyo say magrinamo kag magkaladula ang pundo, amo gining na siling tanga, no? Kon wala pa World War 3 base ang Pilipinas, no? Ma World War 4 na. Amo ning halungan nyo kay isahon na kamo da, football kamo dayon. 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Naman sa bahin sa ato sa niyang palatuntunan. Sige, no, diri kita na yung makabanana, no, kay may hampang karon ang kwan, no, ang Japan sa round of 16 na kita makaban 11 o'clock, no. Karon sa gabi Japan versus Croatia. Sa round of 16 na kita iya makabanan. So tag isa lang ni kampang sa round of 16 may 16 ka team, 8 ka pares, no. So ti hasta nga maka quarterfinals 4, no, hasta magduwa na lang. So sinuayhan, grabe, no. So ang France believe ko, no, depending champion, no. Ang bandiya sila ting idol gida, no, hubinon nga player, pila play edad just ni, no, Mbappe. Pwerte katanda magsipa sang bula, no? So ti Japan versus Croatia. So ti medyo na amaze man kita kay ti sa part sang Asia may nakasulod no Croatia ti Europe countries ni, no? So European country. So ang Japan isa Asia. Ti nakasulod ang Japan So ti anong mapananawan man sa diabi makabanan, no? Sa naso government sang Japan si Sir Josel Palma aton nga Bombo Terrestrial correspondent rektamente sa Japan. Sa mga correspondent nato. Sir Josel, good evening live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Maayong gabi Bombo Pons kag sa tanan niya tagpalamati sang Bombo dira sa siyudad sang Bacolod, jag probinsya sang Negros Occidental. 16 minutos makalipas ang takna sa alas 9 diri sa gabi kag 6 degrees Celsius ang aton temperatura Bombo Pons. Okay, sige Sir Josel, salamat gid, no. Wow. Sir Josel, pati kami diri, no, sa Pilipinas na amaze man sa pagsulod diri sang Japan sa round of 16. Muning ginasiling nila nga ti unpredictable nga mga hitabo, no, sa patag isang FIFA World Cup kay bilog ang bola. So may hampang sa with Croatia 11 o'clock, no? Anong mapreparasyon na da sang expectation sang government sang Japan, Sir Josel?
Actually, Bumbo Pons, ang aton nga coach, no, si Hajime Moria. So, ang nag-preparar gid subong sing maayo parang makalusot sila sa round of 16 na Bumbo Pons, no? Kay bangod man nga ang Croatia is a very tough team man ini siya Bumbo Pons. Yes. Kay kung aton tan-awon is rank number 2 ini sila, no? Rank number 12 I mean. So kag ang ang Japan is rank number 24 lang sa world ranking. So pero masiling naton Bumbo Pons nga hindi man mabasihan ang ranking subong kay because nga naga-improbar man ang kada team, no? So kung aton balikan ginlutos gani isang Japan ang Germany sa score nga 2-1 sa nga ini four-time world champion, no? Correct. Kag ang Spain man ila man ini ginluto sa score man nga 2-1 sang kag kung tanaw naton 2008, 10 and 2014 na champion man ini sila. So but silingon nga kag kung tanaw nimo Bumbo Pons very effective ang effective ang strategiya nga ginahimo ni gani ni Moria. So kay bangod man sa first half wala ila sila naga-score, no? Daw ila lang nga ginatantiya bala ang capacity sang ilang kontra kapasidad, no? Kag sa second half dira sila nagabawi, no? Daw gapang kibot sila bala Bumbo Pons kay bangod man sa ilang speed nga ginagamit kag sa ilang defense amoy na nga maka sila, no, nga paagi sa second half nalutos nila ang mga mabaskog nga team. Pero ini Bumbo Pons siguro sa overconfidence Manila nalutsan man sila Bumbo Pons ang Costa Rica, no? So subong ang aton subong hampang subong sa Croatia versus Japan alas 11 sa Japan time kag alas 10 dira sa aton sa Pilipinas. Ang mga miyara nga mga predictions diri Bumbo Pons, no, or ang win probability. So diri nagapabor ang diri sa Croatia, no, nga may 47%. Samtang 24% lang iya sang Japan kag may draw nga ang draw naman iya 29%, no? So kung tanaw naton diri Bumbo Pons ang duha ka team, ang Croatia may ara sila Bumbo Pons nga may mga edad naman nga mga players, no? Pero bisan may mga edad may may gapon mga key player pa rin gapon sila pareho ni pareho ni Modric, no? So ini 37 years old na siya pero grabe paggapon ang iyang stamina man si ni Bumbo Pons. Kag subong man ini si Ivan Perisic, no? Bali ang sa Croatia may ang tatlo ka tandem diri may tatlo sila nga nagatandem ang gina-expect nga makascore Bumbo Pons, no? So we have we have Kramatek, no? Si Kramatek ang may isa ka Croatian player nga gina-expect Manila nga makascore as to Japan. Ang ilang gina-expectar iya amo naman iya si Ritsudoan, no, nga isa lang ka substitute pero grabe nga pag sang substitute niya, no? So grabe ang pag-score tanaw naton sa Germany versus Germany si Ritsudoan man ang nag-tiebreaker, no? Kag sa amo man sa Spain siya man ini ang nakapaskor sang tiebreaker. Kag isa pa gid nga ginatanaw man diri sa Japan is amo ining si Ao Tanaka kag si Takuma Asano Bumbo Pons. While iya sa Croatia we have Mateo Kovacic kag si Luka Modric kag si Marcelo Brozovic. Amo ini sila ang mga gina-expectar nga maga-deliver
sa kada team Bumbo Pons. So maning bantayan naton karon ano Sir Josel, no ganing bansag ng isang Japan blue ano ni siya gani? Blue Samurai Bumbo Pons. So amo ni sila no. So ti daw na kwanagid no. Na swertihan Baliskad dili baliskad Samurai Blue. Samurai Blue no. Yes. So daw na swertihan gid no. Ini sila Sir Josel, I hope nga nga makasulod man sila sa quarterfinals no. Kay ti dako may nga bagay no. So dakong chance nila kung mapirdi na ng Croatia ti ba sila ba na kay tag-isa na lang kampang ini sa round of 16 makasulod sila sa quarterfinals. Quarterfinals. Yes. Oo, amo ginasubong ang ginapreparahan sang aton nga coach diri ni Hajime Moriyasu nga dotos nila ining Croatia good nya makasulod sila sa quarterfinals kag at least makama-improve nila ang ilang world ranking record Bumbo Pons. Okay, sige. Whatever magid sa result karon ano. Balik kay kita buwas naman no Sir Josel para sa dugang nga man action but at least na bala naton dira nga sa government sang Japan kampante sila yang mangibabaw gud ang Japan sampang karon against sa Croatia. Yes, so amoy na yang Japan na always positive gid na sila Bumbo Pons no kag very supportive gid sa ilang mga players. So naka-ready na sila ya tanan-tanan bisano na karon na maano gid na yang Japan masupport gid na sila ya Bumbo Pons no. So aton bantayan ina kag base may mga time kita sa buwas mapalabot ang Croatia naton ang gali resulta. na encuentro ni sa sang France sang defending champion last 2018 sa Brazil. Yes Bumbo Pons no. Ang sang 2018 ang kontra ini sang France ang ano sa finals no. Kag sang ano ni gin kontra man ini sa sang daw runner up man sila no kag Bumbo Pons kung tan-aw naton ang sang 2006 bali kung tanaw naton kaduhanan ni nagsambuwa sa mga nagliligad nga mga World Cup ining Japan kag Croatia no. Kay ba mo ang latest nila nga pag-atubangay is sang 2006 World Cup sa Germany wherein nga nagdraw ini sila sa score nga 0-0 kag kun sa diin diri ang Croatia nagtapos iya nga third Bumbo Pons while ang Japan yara siya sa last nga ranking no wala siya makasulod no ara siya sa last. So amoy ni nga ginaano subong ginatan-aw naman sang ano nga basi bala nga mag-revenge naman ang Japan like sang Spain no. Kay ba mo sang 2020 Tokyo Olympic nagatubangay man ining ang Spain kag ang Japan sa semifinal sang ilang group pero pinerdi sang Spain ang Japan sa score nga 1-0 Bumbo Pons. So ini balantayan gid naton ini kag very interesting ning hampang kay ba mo base mag-revenge man ang Japan sa Croatia Bumbo Pons. Sige. Salamat gid Sir Josel kag halong kamo dira no. Good evening. Madamo man salamat Bumbo Pons kag kung may time kita sa buwas ato naman ipalabot sa inyo ang aton nya mga resulta sa sining hinampang. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio, Bumbo. Sige, Sir Josel Palma, direkta sa Japan. Matay ta na karon ha, kay tutok mo diri sa Bumbo Radio Bacolod sa FB page man naton sa mga update sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Standby, balik kita Christmas around the world. Mga kaupan natin mag-Gigi Padilla Vergara sa Hong Kong. Dari sa aton sa ring nga palatuntunan. Mga reports pa sa aton sa ring nga mga beat reporters, kag patrol reporters sa aton nga pagpalagad. Standby! 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Una, heto
Ikadulag. 100. Ikadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Makabatang ka ma'am sa 500 pesos worth of gift pack. Ako sa Aprilin Lanada, nagka-star sa Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Nagdaog sa 500 pesos ka gift pack nga worth 500. Ang 500 pesos baka ko liwat sa Nescafe kay para maghulog liwat kag madamo pa mga entry ang akong mahulog. Thank you gid sa Bombo Radio kag Star FM 12 Panalo Part 21. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga Mga kabaran sa aton na pagpalagan, 43 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Sempora sa aton sa ring Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Sa aton sa mga kabombo, yari naman kita karon magpanglugay hamon, ago di bulo naman kung ano po o kag kung paano man naga-celebrate sang Christmas sa iban nga mga kapungsuran sa bugos ng kalibutan. Kadto naman kita sa syudad kag espesyal nga administrative region sang pungsod China sa bahin sang Eastern Pearl River Delta, South China, ang Hong Kong Special Administrative Region of the People's Republic of China o kon Hong Kong SAR. Paano naman mag-celebrate sang Christmas ang mga pumuloy diri? Ang Hong Kong karon may ara sang populasyon nga nagdangat na sa 7.2 million ka ginapamunuan sila sa ila Chief Executive nga si John Lee. Kon mayoriya sang populasyon sa mga Hong Kongers may Buddhism ang pagtuluhan sa subong man Taoism, Confucianism, Islam, Hinduism kag Judaism. Nga wala nagaselebrar sang Pasko apang bagod nga may mga Kristiyano man nga nagapuyo sa Hong Kong, nagaselebrar man sila diri sang Christmas kalakip na ang mga Filipinos nga nagatrabaho kag naga-estar sa Hong Kong. Ang Bombo Radio ng ideya. Makitan man sa palibot sa Hong Kong ang mga Christmas decorations kag tuman kadalagko nga mga Christmas trees. Ang mga Chinese Christians diri ang nag-celebrate sa Christmas pinagi sa pagsimba o kung may mga church services man sila sa ilang Chinese kag English language. Abatian man ang pagkanta sa Christmas carol sa palibot. Tuman kasadya ang duha ka adlaw nga public Christmas holiday sa Hong Kong. Sa sining nga may inadlaw, masadya ang mga pumuloy diri, mayara gid sila sa Christmas market sa diin. Tuman ka madinuagon sa palibot kun sa diin. Kabahin sa ginabaligya amo ang mga Christmas trees. Napunan sang pula nga mga poinsettias flowers ang palibot, stencils, Christmas lights, kag nativity scenes nga yara ginadekorar sa pulian, simbahan kag public places. Apang nakabalo-bala kamo nga may Santa Claus man o kon Father Christmas ang mga Hong Konger o kon Hong Konger. Sa kanto ni sila ini ginatawag Sing Dan Luyan o kon ang Christmas Old Man. Samtang kada tuig may ginahiwat nga Winter Feast sa Hong Kong nga isa ka youth winter party nga ginalikipan sa mga shops, theme parks kag iban pa nga mga attraction. Samtang mga taga Hong Kong nagatinamayanay sa Merry Christmas pinagi sa ilang Chinese language nga Sheng Dan Je Kuala, Sing Dan Jet File Okon Merry Christmas in Cantonese. Katugnaw sa kaagahon Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 46 minutos na nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa Piyakalinya. Aton nga international correspondent sa Hong Kong, Ma'am Gigi
Padilla Vergara. Je, may gabi sa imo dira ma'am, kag welcome diri sa aton nga bahin sa pagpalagad naton, no, ang Christmas around the world. Mayong gabi. Hello, Bobo Pons. Mayong gabi man. Kagi advance Merry Christmas. Yes, so same to you man ma'am, ano? So anyway ma'am, gusto talahibol on dira, no? Sa bahin sang Hong Kong, although may initial nga background na kita diri, ora ako nga gin presentar, no, with regards sa ning pag-celebrate sang Christmas kay ti nanasari nga mga kuan dira, no, nga mga relihiyon sa bahin niya sang kuan, no, sa bahin sang Hong Kong. But sa inyo dira nga celebration sang Christmas, kamusta man, no? Nga mga Kristiyano dira nga kaupod nimo. As of now, Bombo Pons, sa nagsugod pa ang pandemic, Bombo Pons, nagiway kita sing mga gathering, Bombo Pons, nga atenan kay tungod sang pandemic. Ti subong siguro, Bombo Pons, basi magi-tinipon-tipon na naman ang aton nga mga kapwa, mga Pinoy, kag mga kapwa OFW dire sa Hong Kong, dire lang sa palibot man sang pungsod sang Hong Kong, Bombo Pons. Oho, amo gani. But usually, kay na stop 2 years, anong ginahimo, no? Sa mga Christians dira pareho sa inyo, no? Kung Christmas nagalapit na, 20 days na lang, no? Christmas na. Yes, Bombo Pons. Pareho sa amon, Bombo Pons, nga mga Pilipino dire sa Hong Kong, naga-celebrate man kami sang Christmas sa 25 gid, Bombo Pons, nga adlaw, kag after sang amon nga simba, naga-tinipon-tipon man kami, Bombo Pons, na naga-kinaon man kami sa park. Okay, no? So, makitaan taman ayhan, no? Ang espiritu sang Pasko dira. Kay I know nga may mga Christmas tree man dira, Christmas lights and Christmas decors. Pero na mga nativity, no? Je? Yes, Bombo Pons, sa subong nga tinion, Bombo Pons, ara na ang aton nga mga Christmas decor. May makita na kita sa landmark, Bombo Pons, sa may central. May ara na nga nang nadekorar dila nga kwan nga ang Christmas tree, Bombo Pons, kag sa may Pacific Place may ara man, Bombo Pons, kag sa Litong Avenue sa may Wan Chai may ara man, Bombo Pons, kag sa may ang manami subong, Bombo Pons, nga lalantawon gid kagi pwede gid makapagi picture ang aton nga mga kapwa OFW dira sa may Chimchachoy sa may Peninsula, Bombo Pons. Kay last Sunday nakakadto dito si Kalore, wala ako nakaupod, Bombo Pons, kay gabi na. Ti bali nag-meeting kami nga subong nga Domingo, hindi kami anay magi-Taklas Bukid, silikuan kami anay sang mga Christmas decor, ma-survey kami anay, Bombo Pons, sa Domingo. Amo mangani, no? So galing kiti amo na, no? Gina-practice nato kita mga Pilipino iya. Kung Christmas dapat tilidipon kita bilog pamilya kung New Year, but for how many years na, no? Ano to, kung may 10 years ka na sa gwa, sang pungsod nga nag-celebrate without your family, but ano man ang feeling, no, Ma'am Je? Bawo ko sa feelings lang, Bombo Pons, sa dire sa Hong Kong, masulod na ako dire 7 ka tuig, Bombo Pons, sa 4 ka tuig wala ako ka uli sa Pilipinas tungod sang pandemic. Wa gid ako, Bombo Pons, kaagi ka celebrate sang Christmas since nga nagi-abroad ako, Bombo Pons, nga maskin sang sa Middle East pa ako. Wa gid ako kaagi ka celebrate Christmas dira sa aton sa Pilipinas. Masubo, Bombo Pons, pero para sa pamilya, ti ara agwanta lang kami, simba lang kami, tapos gakilitanay lang kami sa amon nga mga suod nga abyan diri sa Hong Kong man, nga kung kwan nga mabatsagan mo ban ang spirit sa Christmas, Bombo Pons, nga makasimba ikaw sa agit dang 25 gid, Bombo Pons, ang gabi. Oho, amo mangani, no? So I don't know, may sa mga Chinese dira, no? Kung may makitaan ikaw nga ti naga-celebrate man abi, no? Sa tiun sang December 25. Yes, Bombo Pons, sa subong sa bag-o ko, Bombo Pons, nga amo may nag-abot kami subong nga parcel. Baw nalipay akong, Bombo Pons, nga ginbukad ko ang amon nga parcel. It's because nga ang sulod sang karton, it is a Christmas decoration, Bombo Pons. Wow. Yes. Diba sa buwas mapakabit-kabit na kami ni Moy sang amon nga star. Oo, mo gani. So ano na din man sila abi ka pakabit, mga bintana, pertahan. May ara man sa bintana, sa pertahan, kag sa salas, Bombo Pons, na kuan ang amon nga Christmas tree. So, sa kusina pa nga ka mga CR guro, butangan na kun kuan eh. Basta sa pertahan lang, Bombo Pons, may ara gid na. Okay. So kabalo na makita di ama Chinese kilala ini, no? Sa mga good luck, mga signs, no? So
Ti dito kung ano man ang mga good luck abi dira pero sa aton nabalaan tala may mga kuturang kita di nga kung New Year kag Christmas masabit ta ubas sa mga pertahan ta sa mga bintana no kay good luck kuno ini. Oh, ano Yes, din anong Bongbong. na-practice dira? Ang diriya sa Hong Kong Bombopons kon Christmas, nagabutang man sila sa mga fruits Bombopons sa lamisa. Lamisa lang. Pero hindi pareho sa aton eh. 13 fruits? Hindi man gid Bombopons nga ano kay Basta may prutas actually, lang? basta may prutas lang sila Bombopons kag nagatahatag man sila sang what is this? Red packet sa ila nga mga helper Bombopons. Sa ampaw. Muna. Ampaw ho, yes. Oo. Okay, no? So pila ihan ka ampaw mo baton mo? Way pa ko kamaan Bombopons. Okay. So anyway, joke kidding aside, no? So anyway, so what about sa ilang kwan gakaon man sila abi or dira may ginabaligya man nga lechon dira? Baboy? Actually, Bombopons may ari man dire nga baligya nga lechon pero ang mga kwan dire kay mix man ang tawo dire sa Hong Kong pero ang ilagid nga main course gid ang torkey Bombopons. Okay, turkey gid ang sa lamisa gid every Christmas. No, sang iba man nga ano pero sa may Chinese depende man Bombopons kay may ara man sila kun ang aton da nga litson sa Pilipinas yubo nga baboy litsonon ta dire ya Bombopons 3 ka semana siguro nga baboy ginalitsona. Uy. Okay ang gagmay. Ang gagmay na Bombopons no. Oo, so kanamit man na kuno crispy man na no. So kay isa lang kami nakatilaw na Bombopons sa kadlaw gani ako kay Talores ang last namon nga kaon sina kay hindi ta na magkaon ka ano kay baho kuno higko ka baboy ang idek pa. Oo. So bitin pa na baktin pa na siguro sa aton di. Oo, gamay-gamay pa na Bombopons ginagatas pa. Correct good sige. Anyway, ang 25 ginatagaan mo kumon sansa bida no? Nga mag-break upod sa mga kasubong ng mga Ilonggo dira kag Ilongga. Yes, Bombopons sa subong nga Christmas maswerte kami kay 3 gid ka adlaw ang amon nga holiday. Grabe ba? Kay ang 25 Bombopons ang naigo gid sa Domingo nga adlaw, Domingo nga adlaw holiday gid na namon ya. Kay subong pula ang kalendar amon pagid na Bombopons hasta 3 gid na ka adlaw 25, 26, 27 siguro Bombopons. Grabe nga bakasyon no. Anyway, hindi mo lang do mafiluman nga ara ka sa Pilipinas kay ang bakasyon nga natag sa inyo hindi man basta-basta no. Kung Christmas malang Bombopons namo da matirawan kag every Chinese New Year Bombopons may ang malawig-lawig namon nga holiday. Okay, sige. Enjoy ka mo dira no, Je, sang inyong Christmas and sa kasubong man nga mga reliyon ni dira no. So sabay niya sang Hong Kong kita sa mga as a Christian no nga nag-celebrate kisang Christmas. Ano last ni Je, ang imong mensahe kay doon nakasaho ka na doon naghamis ng kutis mo sa Hong Kong subong. Mo do na huya man ako Bombopons ba? Oo, utang lang anay Paskwa mo Paskwa mo ihatag lang anay kay Pipoy. May kuan na ba may kontrata na dayon ba? Ay, may prangkahanay kita nga duwa, may ada nga bilog nga kalibutan makabate Oo. Sige, anyway. Basi may mga panamyaw ikaw, Je, go ahead. Baway kagid magisala Bombopons. Salamat gid sa opportunity nga ginhatag mo sa akon nga magi panamyaw sang aton nga mga kapwa OFW subong baw daw damo gawa sila ni naga-tune in Bombopons kay pagitawag sa ako ni Bombo Just nagi-post ako sa ano ko baw nagdamo nag-inbox Bombopons kung ano oras kita matandem nga duha sila ko karon pa sa gabi gani ang ginatamyaw ko lang sang mayad-ayad nga gabi kag advance Merry Christmas ang akon nga co-hikers nga Ilonggo hikers amo sanday Annabel Nohas Lori Picases, Sheila May Brillante, Cheryl Lubino, J. Macabayaw, kag sa FAD family ko, especially sa amon founder nga si Tita Marley Turney Bonda, maski nagtaliwan na siya Bombopons sa araman sa gihapon sa amon nga nagipusoon kay this coming December 17, iya nga birthday Bombopons, kag iduha na sa katuig nga hindi namon makaupod sa sini nga Christmas. Si Joanne Dolindo Position, si Tita Nene Arabejo, si may kamanay nga dira nagapamati sa Dubai nagagusto niya gid nga magipatamyaw Bombopons kag si sino pagid ini sa kadamo-dami Bombopons si Jonalyn Dagoro Piña Florida kag si Tita Nining Bunda si Tita Maris Discoutan si
si Tadona Galeno Mati nga nagdaog sa iya nga sa IFC Bombopon sa gold relay dira sa swimming sa Manila. Congratulations Tita Donna kag sa tanan nga mga OFW kag sa akon nga BFF si Babes Aguirre, si Nene Glenda kag si Ray Gumban kag si Gianna Sol around the world dira sa Saudi Arabia. Good luck and keep safe lang kita kag maayong gabi kag Merry Christmas sa aton tanan. Ini ang inyo Hong Kong News correspondent DJ Casa Padilla Vergara nga nagasiling Basta Radio Bombo. Sige, no? Aton nga correspondent, live and direct sa bayan sa Hong Kong, Gigi Padilla Casa Vergara, no? Ang tayo makabasa aton nga Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige! Hatag tanay dugang nga mga panumdum na to, no? Diri sa aton sa ring pagpalagad. Standby! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert. 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Yari na ang imo nga premyo! Una nga hatag! 100 pesos. Ikadua! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Ikalima nga hatag! 500 pesos. Congratulations! Ako si Joanne Cortez, taga Talisay, 17 years old. Nagdaog sa Bombo Radio, 1 to Panalo Part 21. Nagbaton sa ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of grocery. Ari na sa akon kamot ang 500 pesos. Pagamiton ko sang bakal bugas kag sudan. Hulog man kamo sa Bombo Radio para makadaog kamo. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 20 dias na lang Pasko na. Mga kabomo, standby na sa Santos nga Rosario. May
Ilagan Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuro pagpapati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the